Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Hunyo 17 tuig 2023. Sa gihapon, ining imolaga ni Mang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kang dalakuan karon nga mga balitaw na kita sa balita lokal. Mga water refilling station naguntat na paagwada tubig. Mabaho kag lubog nga tubig kinareklamo. Iloilo Police sa Provincial Office nagapanigayon sang Bida Tour di Iloilo. Tanan nga mga personnel sa Public Safety Transportation Management Office sa Traffic Management nakatala na ipainalom sa retraining sa pihak Pahin National Pre-Qualifying Game sa Cluster 3 update sa Softball Elementary. Ang Western Visayas magapadulong sa palaro kontra hindi kagwanta nag-surrender. Kag istorya naton ining lato-lato mania. Ikaw bala na namian ka mamati sa tunog sang lato-lato o kung nairita ka na kay sabisan din ka lang magpadulong lato-lato ang lagtikanay sang lato-lato among imo sini nga mabatian. Istoryan ta karon sa aton sinipre nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Sa mga nagapanguna kang dalakuan, mga mainit naman nga balita nasyonal. Istoryahan naton diri karon mga kasimanwa, good news para sa mga motorista kay sa masunod sining semana ginalantaw diri ang pagganubo sa presyo sang produktong petrolyo. Fuel price mga kabombo ang gina-ekspektar nga mga matubo sa masunod sini nga semana. Ang price adjustment gina-forecast ka mga inepektibo July o kung June 20 tubtob ba June 26. Ang presyo sa diesel may pagdubo, ginalantaw diri nga pagdubo nga 50 sentimos, ang gasolina 62 sentimos, kag ang kerosene karon banwa ang gina-ekspektar nga magadubo diri sa 66 sentimos kada litro. Samtang sa dugang pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita ang evacuees sa sining problema dito karon sa may Legazpi Albay. Naglabot na diri karon banwa sa 20,000 or masobra 20,000 ang mga ginpang evacuate bangod man sa sining paggwa karon sa lava sa Mayon volcano. Amo ini ang latest diri nga ginpagwa nga datos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Mga kabombo, ang NDRRMC sandig diri sa ilang ginpagwa nga situational report ang unrest sa bulkan ang nagtuga karon sa pag-evacuate sa 20,267 ka mga individual. Nagikan iya sa 6 km radius permanent danger zone nga gintumod man sa aton sining gobyerno. Ang mga nag-evacuate ang sa karon ang nagatiner sa 27 ka mga evacuation center dito sa may Albay. Ang Disaster Agency nagdugang pangid nga ang gobyerno nagakadapat nga mag-provide sa 57.6 million pesos nga balor sa food kag non-food relief assistance. Mayara sa kabugusan nga 38,391 ka mga individual ang apektado mga biyan sa sining 8 ka mga syudad sa probinsya. Probinsya sa Bakakay, Kamalig, Ligao, Daraga, Ginubatan, Malilipot, Santo Domingo kag Tabacaw. Amo ining mga apektado siniyang lugar or tabako, no? Sa karon sa aton sini mga kabombo, mayong balita kay way pa man sa may na record diri nga naman napilasan ukon napatay sa nasambit sini karon nga unrest no sa Mayon volcano. Si Governor Edsel Greco Lagman ang nagmando sa pag-designate sang disaster response desks sa mga evacuation center.
ang gobernador nagpahayag diri nga mga bulig agud iya nga masabat ang internally displaced evacuees. Ining mga concern nila natuhoy karon sa sanitation, ventilation, security kag indugang paginsin niya ang pagpasiguro sa relief goods nga ini ang madistribuer sa tanan nga apektado. Ang bulkan karon sandig man sa mga otoridad, hindi pa iya mapasaka ang alert level sini, no? Nagapabilin sa alert level number 3 kay siliya way pasang mga sinyales or signos nga sarang na ipasaka sa alert level number 4 ang mayon volcano situation. Siliya basi kon mabtan panisang pila ka semana or pila ka bulan ang pag-alsa no sa alert level 4 no sandigman sa activities sang bulkan. Ang sa karon sini Banwa nga ginabantayan dito kun bala may ara sang hazardous eruption or potential explosive activity nga magaluntad sini nga semana or sa mga masunod nga mga inadlaw nga pala abuton. Ti mo na isa sa mga ginabantayan man karon sa local government unit sa Albay, bangod man nga ti hindi nila ma-afford nga magrisgo pa no sa aton sini nga mga kabumbo nga malapit sa 6 kilometer radius nga gintumod as permanent danger zone. No, nagakadapat gid iya nga samtang nagalawig ang tiyempo kag mayara sa activities ang bulkan. No? For example, ang paggwa sang lava, no? Kag iban pa nga mga makabig naton makamamatay kag hazardous sa kayong lawas sang isa iya ka persona ang nagakadapat iya nga mayara sa mga preemptive measure. That is why naglabot na or masobra na 20,000 karon ka mga individual or make it 30,000 ang ila sinigagin pang evacuate mga biyan nga lapit karon sa 6 kilometer permanent danger zone. Sa aton sini nga mga kabumbo, inagakadapat lamang sini iyang from time to time maghalong kag bantayan sa nga aton sini motoridad agod nga makahimo sila sa mga nagakigo nga tikang agod nga hindi makatuga sang anuman nga trahedya o kun makahatag sang pagkapilas, pagkapatay sa mga pumuluyo nga malapit karon sa nasambit nga bulkan. 56 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11 driman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Bantayan man karon ang dugang sini nga mga updates. May kang tanan bala sa sining double registrants kay kasuhan na ini sila karon sa Commission on Elections. Iginumpisahan na diri Banwa sa Commission on Elections ang pagpasaka sang kaso batok sa mga individual nga may doble o kun masobra ang ila sining registration. Inisandig sa mga natukiban sa ilang database nga kung saan may mga flying voters kada sini iya nga mag-eleksyon. Igipayag diri karon ni COMELEC Chairman George Garcia nga may 7,000 sa 400,000 ka mga individual ang ila sini iya nga nakasuhan na bangod sa double registration. Umpisa pa lang kuno ni ang 7,000 Banwa kag madamo pa ang ila sini iya nga natalana nga pagkakasuhan nga matukiban nga nagadoroble ukon nagasurlubra ang ila sini nga pagparehistro kag ginaistriktuhan ini karon sa Commission on Elections silabi pa nga nagahilapit na lang ang barangay and SK elections. Dugang nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombo Aray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Hunyo 17, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, petisyon na naglalayong idiskwalipika ang Smartmatic mula sa 2025 Automated Election System Procurement inihain sa Commission on Elections. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology wala nakikitang banta ng tsunami sa bansa kasunod ng malakas na lindol na yumanig sa Tonga. Samantala, health workers at senior citizen dapat nang maghanda para sa kanilang ikatlong booster shot na bivalent vaccine ayon po ito sa Department of Health. At sa ating international news, video footage ng aktual na banggaan ng bus at truck sa Canada na kumitil sa 15 individual na recover na ng pulisya. Sa sports balita naman, si Memphis Grizzlies point guard Ja Morant muling sinuspinde ng 25 games. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na wala itong nakikita ng anumang banta ng tsunami na posibleng tumama dito sa Pilipinas. Kasunod dito ng malakas na lindol na yumanig sa Pacific Island nation of Tonga. Batay sa datos ng PHIVOLCS, wala itong namumonitor na anumang uri ng destructive tsunami na dulot ng nasabing lindol, dahilan kung bakit hindi nila required ang anumang uri ng aksyon sa ngayon. Samantala sa ibayong dagat naman, nag-abiso na rin ng tsunami o US Tsunami Warning System na wala rin itong nakikitang anumang banta ng tsunami doon sa Estados Unidos. Kasama ho dyan sa West Coast, British Columbia at maging sa Alaska nang dahil na rin sa naturang lindol. Habang sinabi rin ng Bureau of Meteorology ng Australia na wala ring banta ng tsunami na posibleng tumama sa kanilang bansa. Samantala, nag-ambag ang halos walang pigil na operasyon ng mga dayong sasakyang pangisda sa karagatan ng Pilipinas sa pagbaba ng produksyon ng pangisdaan sa bansa noong taong 2022. Ayon po yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sinabi ni B4 National Director Demosthenes Escoto na kinakailangang harapin ng mga mangingisdang Pilipino ang mga dayuhang kakompetensya na karaniwang nasa mas malaki at mas mahusay na kagamitang sasakyang pandagat. Bagamat hindi niya natukoy o tinukoy ang nasyonalidad ng mga dayuhang mangingisda, ay alam ng karamihan na ang mga Tsino ang may pinakamalaking trespasser sa karagatan ng Pilipinas. Dagdag pa ng opisyal, mayroong National Task Force on the West Philippine Sea na kung saan sa bahagi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pangunahing layunin ay agad na matugunan ang kanilang mga alalahanin sa pamamagitan ng mga interventions upang maibsan ang kahirapan ng mga Pilipinong mangingisda. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa 7% ang output ng fisheries sa West Philippine Sea noong taong 2022 sa 275,872 metric tons ng isda mula sa 295,332 metric tons noong naitala noong taong 2021. Ang kabuang output ng pangisdaan sa West Philippine Sea ay kumakatawan sa 6.36% ng kabuang produksyon ng bansa noong nakalipas na taon.
Samantala, isang petisyon ang inihain sa Commission on Elections na humihingi ng diskwalifikasyon doon sa Smartmatic sa paglahok sa procurement para sa 2025 Automated Election System. Ang 10-page na petition ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia ay natanggap ng kanilang ahensya sa pamamagitan ng isang email. Kabilang sa mga petisyon o nagpetisyon ay itong si dating Commissioner o COMELEC Commissioner Augusto Lagman. Ayon sa mga petitioner, base sa impormasyon at datos mula sa mismo sa Commission on Elections, may nadiscover silang malalang irregularidad sa automated election system na ibinigay at idineploy ng Smartmatic noong May 2022 elections. Sinabi nila na kinabibilangan ito ng mga pagkakaiba sa pagitan ng mga transmission ng lag at reception logs ng election return mula sa antas ng presinto hanggang sa transparency server o yung tinatawag na TS ng mga poll body. Noong nakaraang buwan, inihayag ng Commission on Elections ang pinakabagong mga detalye na inaasam nitong magkaroon para sa isang bagong hanay ng mga makinarya o mga makina na gagamitin sa 2025 elections. Samantala, kuha naman tayo ng update doon sa lalawigan dahil ang Philippine Statistics Authority Bicol magsasagawa ng National Identification Registration sa mga evacuation centers sa Albay. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio, Legazpi. Plano ngayon ng Philippine Statistics Authority o PSA na magtungo sa mga evacuation center sa Albay na apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon upang mag-alok ng registration para sa National Identification System. Ayon kay PSA Albay Chief Statistical Specialist Cecil G. Bronreal sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, kabilang sa mga planong puntahan ng ehensya ang Gabawan Elementary School at Anislag Elementary School sa Bayan ng Dalaga, ang Barangay Maoraro at Ginubatan Community College. Paliwanag ng opisyal na marami pa rin ang mga Albayano na hindi pa nakakapagparehistro para sa National ID, kaya nais nilang lumapit sa mga ito. Batay sa tala ng ehensya ay nasa 84.29% pa lamang ng target population ang nakikiisa sa National Identification System registration. Ayon kay Bronreal, isa sa pinalda lamang ngayon ang pakikipag-ugnayan sa mga barangay at head ng mga evacuation centers upang maisakatuparan na ang plano sa susunod na linggo. Kabilang sa mga nais ng ehensya na mairehistro ay ang mga edad 5 anyos pataas na nananatili ngayon sa mga evacuation centers. Sa evacuation center, nananawagan po kami yung mga hindi pa po nagpa-register. Siguro high time na po itong pagkakataon na to na makaparegister po kayo. Kasi nandyan na po yung mga registration teams namin para po ma-register kayo. Ang bagay na naging payag ni PSA Albay Chief Statistical Specialist Cecil G. Bronreal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita mga kabombo Caster Nation, nagtulungan ng Department of Agriculture at ang Philippine Navy upang maibiyahe ang tunay toneladang mga bawang sa mainland Philippines mula ho doon sa probinsya ng Batanes. Ang nasabing shipment ay dinala sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagtutulungan ng Department of Agriculture Inspectorate and Enforcement Office at the Philippine Navy na ibiyahe ang 18,125 metric tons ng mga bawang na produkto ng mga magsasaka doon sa Itbayat patungong Sual Seaport sa probinsya ng Pangasinan. Ito'y binubuo ng 11,000 kilos o 11 metriko tonelada ng mga large garlic, mahigit 5 metriko tonelada ng medium garlic at mahigit sa 1,700 kilos ng mga small garlic. Sinabi naman ni Agriculture Assistant Secretary at Department of Agriculture Inspectorate and Enforcement Division Head James Layog, magpapatuloy ang paglulunsad ng kahalintulad na proyekto katuwang ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan, lalo na sa usapin ng logistics o pagbibigay ng logistics upang lalo pang matulungan ang mga magsasaka dito sa ating bansa. Nangako rin ang DA official na magsisilbi ang nasabing division na liaison sa pagitan ng national at local government at ng mga magsasaka ng ating bansa. Umaasa naman ng opisyal na ang ginagawang pagbiyahe sa napakalaking supply ng bawang sa tulong ng Philippine Navy ay makakatulong upang matiyak na stable ang presyo nito sa mga merkado sa ating bansa.
Samantalang nanawagan ng Department of Health sa mga kwalipikadong healthcare workers at senior citizens na i-update na ang kanilang vaccination status laban sa COVID-19. Ito ay habang ang bansa ay nakatakdang ilinsad ang bivalent jobs na sa Miyerkules gaganapin sa Quezon City. Hinimok ni Health Secretary Ted Herbosa ang mga miyembro ng healthcare workers at senior citizens na tumanggap ng kanilang bivalent vaccine sa lalong madaling panahon. Ang formal na seremonya para ilunsad ng bivalent COVID-19 vaccination ay sa Hunyo 21 sa Philippine Heart Center sa Quezon City kung saan dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kung maalala, nakatanggap ang bansa ng mahigit 390,000 na mga donasyong bakuna mula sa gobyerno ng Lithuanian noong Hunyo 3. Sinabi naman ni Department of Health na ang bivalent vaccines ay dapat gamitin bilang ikatlong booster shot ng mga healthcare workers at senior citizens kapag katapos ng hindi bababa sa 4 hanggang 6 na buwan mula sa kanilang pangalawang booster shots. Sa iba pang mga balita mga kabombo, ang labiraw ng dating senador na si dating Senator Rodolfo Biazon nakataktang ihimlay sa libingan ng mga bayani sa darating na araw ng Martes sa susunod na linggo. May nakuha ang live report dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis live nga tayo dito ngayon sa The Heritage Memorial Park sa may bahagi ng Taguig City kung saan narito ang lamay ni dating Senador Rodolfo Biazon. Patuloy pa rin ang pagdating ng ilan sa mga kakilala at kaibigan na nakikiramay sa namayapang dating senador. Kabilang nga sa nagtungo kanina ay ang Cap-of-P Mayors ni General Pong Biazon na si dating Philippine National Police Chief General Edgar Aglipay. Ang dalawa ay parehong graduate nga sa Philippine Military Academy, bagamat nauna lamang ng 10 taon si Biazon kay Aglipay. Si Biazon ay class 1961 habang si Aglipay naman ay class 1971. Hinilala rin ng dating opisyal ng pulisya ang mga sakripisyo at itong mga accomplishment ni dating Senador Biazon. Aniya, lahat ng mga sakripisyo at mga accomplishment ng dating senador ay nagsisilbing inspirasyon sa kanya. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni dating Philippine National Police Chief Edgar Aglipay. General Pong Biazon sacrifices and accomplishments have inspired PMAers like me to do what they can also to be like him. And the memories of his sacrifices will linger in us, PMAers, and is inspired generations of PMAers. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni dating Philippine National Police Chief Edgar Aglipay. Samantala, hanggang ngayong araw na lamang ang lamay sa labi ng dating senador dito yan sa The Heritage Memorial Park. Bukas, Petsa 18, araw ho yan ng linggo ay dadalhin ang labi ni Biazon sa Muntinlupa City Hall para ho sa public viewing na magsisimula ng alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Magkakaroon rin ng necrological service pagsapit naman ng alas 6 ng gabi. Samantala sa pagsapit po yan ng July 18 o June 19, Lunes po yan, dadalhin ang labi nitong si dating Senador Biazon sa Senado at magkakaroon naman ng necrological service alas 10 ng umaga. At after ho niyan ay magsisimula na ho itong public viewing at matatapos naman ng alauna ng hapon. Sa pagsapit naman ho ng June 19 at June 20, mananatili ho itong labi ni dating Senador Biazon sa Philippine Marines Headquarters Holy Child Chapel, Fort Bonifacio, dyan po sa Taguig City. At ang public viewing naman ay magsisimula yan ng alas 3 ng hapon. Pagkakaroon rin ng Holy Mass ng alas 7 ng gabi. Samantala, pagsapit ng June 20, ang Holy Mass naman po ay magsisimula ng alas 8 ng umaga. Nakatagda namang ihimlay ang labi ni dating senador at dating ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na si Rodolfo Biazon sa libingan ng mga bayani sa darating na Martes sa susunod na linggo. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tinugulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Sa dagdag pang mga balita, magsasagawa na ang Metropolitan Manila Development Authority ng monitoring sa EDSA bus carousel. Ayon sa Department of Transportation, babantayan ng Bus Management and Dispatch System ng MMDA ang busway upang matiyak ang kaligtasan ng mga commuters o mga mananakay. Bahagi rin ng magiging monitoring ng naturang kagawaran sa busway ang seguridad ng mga bus na dumadaan dito, kasama na ang dami ng mga dumadaan ang mga bus. Kasama na rin sa pagbabantay ng naturang ahensya ang komprehensibong monitoring sa paggamit ng mga driver ng mga QR codes upang mas mabilis ang scanning ng gagawin ng mga dispatch officers na nakapwesto sa mga strategic location katulad ng PITX at Monumento. Samantala, maaari din kumonsulta ang mga bus drivers sa mga MMDA personnel ukol sa kanilang mga traffic violations o kung may hindi pa nababayarang multa bilang bahagi yan ng bagong monitoring program ng Metropolitan Manila Development Authority sa bus EDSA carousel. 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabumbo. Sa iba pang mga balita, umangat ang tinatawag na mechanization level para sa mga rice farms sa buong Pilipinas sa loob ng halos isang dekada o 10 taon. Ito'y batay sa report ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o ang tinatawag na PhilMec sa ilalim po ng Department of Agriculture. Batay sa report ng nasabing Department of Agriculture Attached Agency, itong 2022 umabot na sa 2.6 o 2.67 na horsepower per hectare ang mechanization o gamitan ng mga makinarya kumpara sa 2.31 horsepower per hectare noong 2013 o halos 10 taon na ang nakalilipas. Ayon kay PhilMec Director Dionisio Alvindia, naging malaki ang tulong rito ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program na unang ipinatupad 5 taon na ang nakalilipas. Batay kasi sa report ng tanggapan, pinakamalaki ang naipakitang pagbabago sa Cagayan Valley Region kung saan umaabot ito sa 3.5 horsepower per hectare, habang pinakamababa naman ang naitala diyan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na mayroon lamang 0.90 o halos 1 horsepower per hectare lamang. Samantala, batay sa data ng PhilMec, nakapagtala ito ng kabuang 22,844 na mga makinaryang naibigay sa kabuang 10,633 farmer cooperatives, mga local government units at mga farmer organizations sa buong Pilipinas. Ang nasabing distribusyon ay sa ilalim pa rin ng mechanization program ng Rice Competitiveness Enhancement Fund mula 2019 hanggang nitong nakalipas na taon o ang taong 2022. Pinakamarami sa mga ibinigay ng mga makinarya sa mga magsasaka ay ginagamit sa land preparation at ito'y umabot sa 12,644 units. Kinabibilangan po ito ng mga one-hand tractors, mga floating tillers at iba pang mga farm implements. Kuha pa tayo ng dagdag pang mga pagbabalita mula pa rin sa mga lalawigan dahil higit 10 katao sugatan raw. Isa naman ang kritikal sa banggaan ng oil tanker truck at depampasaherong bus sa Barbasa, Antique. Yan ang mga nakalap na detalye ng Bombo Radio Iloilo. 12 katao ang sugatan at isa sa kanila ay nasa critical na kondisyon matapos nagbanggaan ng isang oil tanker truck at isang depampasaherong bus sa barangay Bahuyan, Barbasa, Antique. Ang biktima na nasa kritikal na kondisyon ay si Divine Grace Valde, 21 anyos, residente ng Kulasi, Antique. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Broderick Train, ang pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Antique, sinabi nito na umiwas ang oil tanker sa isang buta sa gitna ng daan, ngunit hindi nito napansin ang paparating na bus kung kaya't nangyari ang banggaan. Ayon kay Train, hindi naman mabilis ang takbo ng tanker, ngunit dahil sa bigat ng karga nito, nabasag ang ilang bahagi ng bus na pag-alaman na isang lane lamang ang maaaring madaanan sa lugar dahil sa ginagawang construction. 11 dito ay mga minor injuries. However, may isa tayo na medyo critical ang situation. Yung 11 naman na ating mga minor injuries ay outpatient na po at nasa mga bahay na nila, nakauwi na po. Dahil may mga ang upper at lower extremities na yung may mga injuries doon na medyo serious po, kaya baka amputation. Depende po sa recommendation ng ating mga physician sa extent ng injury niya po. Si Mr. Broderick Train
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, umakyat na sa 39 ang naitalang aftershock mula sa magnitude 6.3 na lindol na naitala noong Hunyo 15 ng taong kasalukuyan sa Kalatagan doon sa probinsya ng Batangas. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa 18 sa mahihinang pagyanig ang kanilang nadetect gamit ang 3 o higit pang mga pasilidad. May lakas itong mula magnitude 1.4 hanggang 3.1 o magnitude 3.1. Wala namang inaasahang pinsala mula sa mga naturang aftershocks. Gayunpaman, patuloy ang babala ng mga eksperto na panatilihin ang pag-iingat dahil maaari pa ring maulit ang lindol sa alinmang lugar sa ating bansa at posibleng mas malakas pa kaysa sa naranasang 6.3 magnitude kamakailan. Samantala, ang top 5 sa Architecture Licensure Examination nagmula yan sa Capiz. Yan ang panayam ng Bombo Radio Rojas. Hindi inaasahan ng produkto ng Capiz State University na mapapabilang ito sa mga top-notchers sa inilabas na resulta ng Architect Licensure Examination na ginanap noong Hunyo 9 hanggang Hunyo 11 ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay John Elmer Seniares, top 5 sa Architect Licensure Examination, ibinahagi nito na halos hindi siya makapaniwala na mapapabilang ito sa mga top-notchers dahil nagsimula lamang umano itong mag-review noong buwan ng Desyembre ng nakaraang taon. Dagdag pa nito na 30 minuto lamang sa kada araw ang iginugugol nito sa pagre-review dahil hindi talaga nito hilig ang magbasa at medyo busy rin ito sa pagtatrabaho bilang isang freelancer pagdating sa drafting works. Lubos naman ang pasasalamat nito sa poong may kapal sa kanyang naging tagumpay at sa naging suporta ng kanyang pamilya, mga kaibigan at ng Capiz State University. Ibinahagi din nito na balak niya ring magtayo ng sariling architectural firm dito sa lungsod ng Rojas balang araw. Actually, hindi ko ina-expect na magtatap and na-overwhelmed lang ako sa mga greeting. First of all, gusto kong magpasalamat kay Lord sa blessing, sa guidance, also kay mama, kay tita, kay tito, to my sisters, and my part. Thank you for the support even before the board exam up to now. Yan ang balita mula sa himpilan ng Bombo Radio Rojas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Sanime Batinsila. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 21 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali, aabot sa 20 milyon na mga Pilipino ang nagsabing wala silang kakayahan na mag-avail ng internet ng kahit sa 1 gigabyte man lamang sana kada buwan. Itong resulta ng isang pag-aaral na isinagawa ng World Data Lab on the Internet Poverty Index kung saan sumampa sa pang-16 na pwesto ang Pilipinas sa 166 o 166 na mga bansa na mayroong pinakamataas na bilang ng mga internet poor residents. Bukod dito ay pinakita rin sa naturang pag-aaral na ang mga internet users sa bansa ay nagbabayad ng hindi bababa sa 650 pesos kada buwan para sa internet connectivity. Mas mababa sa 1,400 pesos na rate na naitala doon sa Estados Unidos. Samantala sa ngayon ay wala pa rin nagiging tugon ng Department of Information and Communications Technology ukol dito. Ngunit kung maalala noong 2018, kinontra ng Department of Information and Communications Technology ang ilang internet service provider para magbigay ng libreng internet connection sa 11 site o 11,000 site sa buong bansa. Abot naman sa 4.95 million pesos na halaga ng mga livelihood equipments ang ipinamahagi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga kabayan nating mga mangingisda sa Pag-asa Island. Ayon sa National Director ng naturang ahensya na si Demosthenes Escoto, kabilang sa kanilang ipinamahagi ay 10 fiberglass fishing boats, generator sets, assorted fishing gears tulad na lamang ng fish stalls, fish containers, plastic floaters at twines, at gayon din ng lead sinkers at deep sea payaw, at gayon din ng mga post-harvest equipments tulad na lamang ng fish stalls at marami pang iba.
Ang naturang kagamitan ay inihatid sa isla sa tulong na rin niya ng Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng BRP Francisco Dacohoy at isang multi-mission offshore civilian patrol vessel. Bukod dito ay magasagawa din ng proper training ang mga tauhan ng Department of Agriculture at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa tamang paghawak ng isda, good manufacturing practices at sanitation standards upang matulungan naman ang mga fishing community sa Pag-asa Island ng pakikinabangan din ng Kalayaan Palawan Farmers and Fisher Folks Association at Spratlys Strong and Brave Women Association. Kaugnay nito ay binahagi rin ni Director Scotto na tumitingin ngayon ng Bureau ng karagdagang livelihood input para sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea at mga katabing lugar na to upang mas mapalakas pa ang produksyon sa naturang isla. Plano naman ng Department of Education na mamahagi ng mga e-learning cards sa mga paaralan ngayon pong taon. Ayon kay Department of Education Undersecretary at Spokesperson Michael Poa, ang mga e-learning cards ay katulad ng mga rolling libraries na may mga laptops na maaaring dalhin mula sa isang eskwelahan papunta sa iba pa. Batay sa inisyal na plano ng Department of Education, target nilang mabigyan ang nasa 5,000 eskwelahan bago matapos ang kasalukuyang taon. Ang nasabing planuan niya ay upang mapalakas palalo ang paggamit ng teknolohiya sa mga eskwelahan at matugunan ang umano'y gap sa mga ito. Paliwanag ng Department of Education na nais nilang maipakilala sa mga estudyante ang maayos na paggamit ng mga gadgets o anumang makabagong teknolohiya at hindi lamang sa inaabuso ang mga ito. Malakian niya ang may tutulong ng mga teknolohiya para matugunan ang anumang problema o kakulangan sa edukasyon. Ang tradisyonal na ginagawa kasian niya ng kagawaran ay ang pag-hire ng mas maraming mga guro. Ngunit hindi na rin ito nagiging sapat upang matugunan ang problema sa ngayon ng edukasyon. Magkakasa ngayon ng investigasyon ang Commission on Human Rights sa madugong pamaslang sa isang pamilya sa Negros Oriental. Ito ay matapos na makatanggap ng ulat ang naturang komisyon na mayroong umanong pamaslang na naganap sa sitio Kangkiling sa Barangay Buena Vista, Himamaylan City na may kinalaman sa insurhensya. Ang karumal-dumal na krimen na ito ay mariing kinont nila ng naturang komisyon o ng Commission on Human Rights at nagpadala na rin ito ng mga investigador sa lugar upang alamin ang katotohanan sa likod nito na layuning makamit ang hustisya para sa mga biktima. Bukod kasi sa insurhensya ay may mga ulat din daw na natatanggap ng komisyon ng mga aligasyon na nag-uugnay naman sa Philippine Army. Ngunit iginiit ng Commission on Human Rights sa titignan nito ang lahat ng posibleng anggulo sa nasabing krimen upang maibigay ang hustisya para sa naturang mga biktima. Nasa kabuang 4 na individual ang nasawi sa insidente, kabilang na ang 2 minor de edad at sa ulat nga ay nakita ang mga katawan ng biktima na nagtamo ng malalapit na tama ng bala ng baril mula sa isang M16 rifle. Lumabas din sa ulat ng pulisya na natagpuan ang mga bangkay sa iba't ibang bahagi ng kanilang tahanan. Bombo International News. Hawak na ng mga otoridad ang isang video footage na nagpapakita ng aktual na banggaan ng isang bus at isang semi-trailer truck sa Manitoba, Canada. Ito ay matapos na ma-recover ng mga pulisya ang kamera na nakakabit sa naturang truck. Ayon sa kay Royal Canadian Mounted Police Superintendent Rob Lasson, kita sa naturang video na pumasok ang bus sa daan ng tinatahak ng tractor-trailer na nasa tamang daan. Ngunit kaugnay nito ay nilinaw ni Lasson na hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin silang itinuturong salarin sa naturang insidente na sa kabila ng naturang mga ebidensya. Sa ngayon kasi ay nagpapatuloy pa rin ang isinasugong investigasyon ng mga otoridad upang alamin ang tunay na sanhin sa nangyaring aksidente. Kung maalala, aabot sa 15 individual ang napatay habang 10 naman ang sugatan sa naging karambola ng truck at bus sa Manitoba, Canada matapos sa sumalpok ang semi-trailer truck sa isang minibus na mayroong sakay na 25 pasahero at karamihan sa mga ito ay pawang mga nakatatanda. Kapwa pareho
Parehong nakaligtas sa mga driver ng dalawang sasakyan, ngunit pareho ring tumatanggi ang mga ito na ituro kung sino nga ba ang responsable sa naturang aksidente. Samantala, hindi naman makapaniwala si Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa trahedyang ito, kasabay ng kanyang pagpapaabot ng pakikiramay sa mga nawala ng mga mahal sa buhay at mga nasaktan at gayon din sa mga naapektuhan ng insidenteng ito. Kaugnay nito ay ibinaba naman ng bandila ng Canada sa Manitoba bilang simbolo ng pagduluksa ng dahil pa rin sa pagkasawi ng naturang mga biktima. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, Filipino para-athlete community hiling sa pamahalaan itong fair incentive para daw sa mga able at mga disabled athletes. May nakuang report dyan ng Star FM Dagupan. Ilang araw matapos ang matagumpay na kampanya ng Filipino para-athletes sa katatapos na 12 Asian Para Games sa Cambodia, kung saan nakapag-uwi ang delegasyon ng 34 gold, 33 silver at 50 bronze medals para sa bansa, may isa umano silang matagal ng hiling at panawagan para sa pamahalaan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan sa quintuple medalist para chess athlete na si Henry Roger Lopez, ibinahagi nito ang umano'y inaasam-sam nilang bagay na matagal na nilang nais mangyari para sa para-athlete community. Maayos naman po yung recognition sa chess. Hililing lang po namin dun po sa discrepancy ng incentive ng para-athletes at saka sa abled athletes. We are 50% less. Yan po ang aming kinakampanya. We got the support of Senator Bongo who recently filed a bill. May parehas na po yung benefits ng para-athletes at saka yung po yung abled athletes. Hopefully po may sa batas po yan, ma-amend po yung batas. Yun po ang aming inaasam na mangyari in the near future po. Kung maaalala, ang Philippine Para-Chess Team ang most medal team ng bansa mula sa Cambodia na humakot ng kabuang 35 medalya. Samantala nakapag-ambag naman ng 5 medalya sa kupunan si Lopez, kabilang na ang 1 ginto, 2 pilak at 2 tansong medalya. Yan ang balita mula dito sa 100.7 Star FM Dagupan. Para sa Bombo Network News, Star DJ Ryan nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Karagdagan sa ating sports balita mga kabombo, ito para ho sa mga National Basketball Association o NBA fanatics, inilabas na ng National Basketball Association ang desisyon ukol sa panibagong iskandalo na kinasasangkutan nitong NBA rising star na si Ja Morant, kung saan muli itong nakitaan ng baril habang naka-live sa kanyang social media account. Batay sa desisyon ng NBA, si Ja Morant ay hindi maaring maglaro sa loob ng 25 o 25 games pagsapit ng regular season para sa 2023-2024. Yan po ay nasahang magsisimula sa buwan po ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Ang nasabing desisyon ay batay na rin sa naging deliberasyon ng National Basketball Association sa tinawag nilang reckless behavior nitong si Morant. Ngayong taon, ito na ang pangalawang suspension na inilabas ng NBA laban kay Morant matapos ang unang kinasangkutan nito noong Marso ng kasalukuyang taon. Sa nasabing skandalo, sinuspende rin itong si Morant noon ng 8 NBA games o hindi siya nakapaglaro ng 8 NBA games at sumailalim ito sa isang counseling at isang therapy. Samantala, tinanggap naman ng Memphis Grizzlies ang naging desisyon ng liga. Batay ho sa naging statement ng Grizzlies, nire-respeto nila ang desisyong ito ng liga at nakasaad sa statement ng nasabing kupunan na naiintindihan ng buong team ang standard ng National Basketball Association na dapat ay sundin ng bawat staff at bawat manlalaro. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa gihapon. Ini mo alaga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sinimbukan ng report. Check nato ng linya ni Bombo Chomar Villa. Mga water refilling station, pila diri sa ila, nag-untat anay sa papag-agwada sa tubig. Kay mabaho kag lubog sini nga tubig, ginareklamo sang mga water refilling stations mismo. Ano na karon ang natabo sini sa aton na banwa? No? Siniman nga adlaw, ginhatagan naton sa nagakigo ing Tulupangod ang malawig na nga problema dira sa may distrito iya sang Haro, sa may barangay Ungka partikularmente.
nga kung sa diin ti nagalik dito ang tubig kag nagtugas ang pagdanaw-danaw. O tinagausik kita sang tubig nga padayon kita yang naga problema karon sang tubig. O problema na gani ang tubig ginausikan pa naton. O sa aton sini karon yang mga kabombo ano dadri ang ginahimo karon sang Metro Pacific Iloilo Waters. Nga mayara sa joint venture with the Metro Iloilo Water District. Madugay na ni, binulan na ni Banwa ang problema pero daw kasubong iyang daw ay isang mga nagakigo sining lihok kag tikang ang ginahimo diri karon ang aton sining iyang water distribution facility o aton sining water distributor. I-check bala naton si Bombo Jomar Villa sa iya sining linya karon. Jom sa report please come in. Pikado dari ka Bobo Champ ang pila ka mga negosyo eliminate in mga water refilling station at sa sining problema man karon sa tubig diri sa may syudad sa Iloilo kay ginpalabot diri sa ato niya concern ang sa may area karon sa barangay Don Esteban distrito sa Lapos no sa ginpadala diri karon nga video nga kun makita nga samtang patubod nila ang tubig halin sa ila sini karon nga gripo kag sa ila sini karon nga hose ati makita diri nga tuman ka lubog no nga tubig do kasubong wala nga do sa suba kun mag ulan amo na ang kolor sang tubig no nga nag-adwa sa ila sini karon nga metruhan ti amo ning ila sini karon nga concern no pisa nga nag-amuni kuno ang tubod nag-untat na sila no sa pag-operate sa water refilling station nila abi no sa may disambit karon nga lugar kay ang isa diri sa pagkutan naton ang mismo man ang naga-manage si Sir RJ Rojo no sang Zone 4 barangay Don Esteban distrito sang Lapos Bumbucham no actually do mga pila na kasmana ni no nga gin papadala sini at sinidre sa aton ang ining video kag tisubong gin check liwat kung barati kamusta may mga development pero sa gihapon way gihapon magamit bangod nga ang tubig kinagagawa sila sini karon nga gripo tuman gihapon ka lubog kag ang ano blang iya sining adapog no hindi ko mayo amo na nga way sila na nagagamit no bubutsam kay base ko siya sila nga panaysayon kay kung amo ni kuno gamito nila kasi simple ginatreat man nila mo pero hindi ko sarang ila sila nga pag-treat ang bubutsam kung amo ni katuman ka lubog abi ang itsura sang tubig okay na ano sa una kung normal abi nga tinlo kag masinaw ati amo nang ginatreat nila para ma-purified lang mainom sa tawo pero kung amo ni kuno gamito nila although nga may water purifier sila da, pero di ko sarang amo na nga basi kung ano bla matabo bla kag magsakit saan sa tawo amo nang ginakangawan niya so tiya mo ni naguntat sa temporaryo sang water refilling abi no nga negosyo pero sige gyapon ang iya sini nga pag-distribute ang ginahimo niya ati bangon nga tidamo na siya sa customer nga na gabakal da siya sa tubig. So nagabakal pagid sa liwat, no? Naga-refill pagid sa tusiban nga water refilling station man. Ginabakal niya tag 20 pesos ang isa ka container na blado 20 litros ne. Tapos ginabaligya niya 25 pesos bubutsam. Gina-explain niya lang sa iya sining masuki kasi amo na nga pasakaan niya lang 5 pesos para may ara sa ginansya. Kumpara nga way naging sila baklan abi no ang sila nga mga suki for the sake na lang ati para man sila no hindi man madula nga sila nga suki so gabakal na siya sang tubig sa mga water refilling station nga bastante ya ang ginasupply ang tubig sila sini nga negosyo diri karon Bumbucham actually napalabot na naman ni sa may Metro Pacific Iloilo Water ang iya sini karon nga concern kag subong ti ginaimbestigaran na kun bala ang rason sa pag baho sang sang tubig kag ang sining itsura kun sa dinhalin pero ang initial to kuno ba si may leak bala ang tubo nga nagakonect sa sining nga metruhan amo na nga ti kun ang lataw naton kag kun
simutan ang baho do kasubong sa kanal ng presidential sa nagapanyaga amo nang sitwasyon kag ti makita ganito sa video naton nga hindi lang niya tubig kundi do nagabukal pa no do may habon bala proteksyon sa yawa kay ang bag-o gin sa gin si labi no gin buksan tong gripo ya kadti makita man sige tiyog sang elder nga metrohan di mo na ganing budlayan sa sige la kuno sak gamit tapos hindi mo man blama no hindi mo man blama himo abi no ma-purified amo na ati ginuntat na lang ang paggagamit sang sining tubig sa ila sining karon nga lugar ipabati tabla si Sir RJ Rojo sang mapakigangutan diri sa Bombo Radio. Subong sir, tatanay kay siyempre kinainom na katawog. Anong negosyo daw? Tubigan o refilling station. Tapos kung deliver kag nagabaligya di pick up eh. Subong anong ginobra mo kay tubig mo do di pa gamit. Ti na di ako subong para ma-continue sa akong mga customer, gakuha ko sa iban, nakilala ko man. Tapos ginansyan ko lang lima kada galon eh. Taga dulong sila para nga continuous lang akong customer man eh. Pila bakal mo ka galon eh? 20. Baligya ko 25, isa 30 man eh. Siyempre kay plate mo pa mo tugong mo pa. Oo. Di pa bakal niya. Isa saro eh. Di ko sa maubusan na to, ngita naman ko sa iban nga dinamay day. Ali ang ginabakal mo ni ano ni sa ready to drink na ni. Oo, na refill tapos diretso na deliver. Ano man bali ano lang gid pabakal mo purified na. Purified na dan. Hindi ka ti biko ikaw pag purified. Testingan ko na bakal ko saro kani no asa ti perde mo ko gapon. Iwad ko da kag purified. Perde mo ko gapon sa gasolina. So mo ya direct na lang baka ka purified bligya sa yon. Oo. Para nga di ka na mabudlayan lang. Ang imo na for the sake kati ang customer mo ya ti para diri gyapon eh. Sige man gyapon. Para nga kon mag-okay man ito tubig. Mo gyapon ang customer. So bali refilling mo sarado gili. Sarado sobra na sa bulan. Oo. Perde. Okay. Ang tubig hindi mo ma-treat how? Try ko una tang bulan sang Mayo. O siya hindi mo ma-ibitar may impunan baho ang tangke mo. Ting customer ko reklamo may amoy ko no. Tamo to noon tat na ko dayon eh. So ang imo gali sa una gina-treat lang niya ang tinlo na gid yaw. Sa TDS kami ngayon nalantaw mo. Maga 160 na ngayon TDS okay na purified. Subong nga 300 siya. Di grabeng bakterya panalo nimo. Di amo na do mabrubudlay treat na budlay kay gamay lang abaw ya pagwa sa machine mo ya daw utot baho ya. Ubaho. Tapos ang isa to sa ang video to lang tama ka tuliga do gayelo na to color ya. Kami nga do na malin sa baha ni. Do baha no. Oo do baha ang iyang color. Subong ano nami na subong. May besa nga ito mo daw kanal gid. Do atak lokos da. Magtinaw naman sa okay tinaw pro baw gid. Subong tsuraya daw pa? Mamangyap kanal ba? Di mornal pa matinaw sa akong gabi. Pero baho gid. Oo no. Hindi mo gud mapusdan. So ginano gibutahan mo habon may habon. Why ito aling ito sa metro namon niya. Gabukal. Oo gabukal. Sige tiyog ko metro mo. Sige tiyog metro mo ti muna ginatry ko lang pandar. Sige na patay ko lang dayon para nga di magdako balerang sa nuwasa man eh. Para nga natistingan ko kada daw nga mapandar. Di baho gyapon. Ang inyo why problema ang tubig ang problema yang katinawon kag bako. Oo. Taga gapon kana nagaturing nga kayo. Ikuti tawag lang tubo daw ng baho. Nya wala subong tubig nga gatubo daw. Oo. Di bako di bot dinali na. Nya sa kanal ko ro imbalsang gobra man. Oo. Ano may leak? Nya may leak ko nung mga linya base mo nang na-treat kina-check ko na nila. Oo. Nya ga kanal ang gabaho. Testingan nila nga nga pabusan nanay. Tema ko rin nung daw mobras ang inject nga riyan sa truck bla. Di ka to yung imo to metrohan sa sagwa eh. Oo. Sagwa din no? Oo, sagwa. Basta sa mga mainline na sa may Guata Blau. Puwerte, Joms, no? Ang gimpamangkutan, ang nagapangkayo. Yung sabat sang nagapangkayo, ay man tubig nga gatubo di mo yung linya. Iway sila yung kabalo? Anong sistema? Ito ni man, anong sistema karon sa Metro Pacific Iloilo Waters man? Do pinalagpataw? Ati amo to gani nga ambalya nga ti do mga pinanaksmana nimo nga kuntat ang operasyon bangod sa amo nabi no nga ang ila sini nga concern sa may lugar Bombotsab no bisan panghugas mo pangbunggas mo sa do di pa pwede kay ati siyempre basi dugang baho bla. Paano mo gamiton ang tubig
nga ang baho iya daw utot, o pasensya sa mga late nagapanyaga, sa pagpangugas ang imo siniyang utensils, sa pagpanglabada. Paano nabi karon mo Jomar? Paano mo naman puslan? Tiway gidya sang kaluoy ang Metro Pacific Iloilo Waters nga sa kadugay na nga problema amo sa gyapon. Duay ang gyapon sang lihok sila nga ginahimo. Why sila sa may ginubra? Pabayaan lang yan nila tapos kalibog pi ang ulo nila. Why tubo daw? Ay, ano nga klase nga panabat naman? Jomar? Amo ganiti. Amo na gani ado kaduwa na kuno makatuan sa lugar ya. Nakakadod ang mga tinawo abi ka madruba ko kunang kontraktor babutsam. Porque abo na ginawla sa kung saan ugi man ni solbar kung ano ni karon ang magagawa sa ila sining investigation kay kun ang iya kuno nga linya ng tawon tiway man sangli kay kitaon man lang mo halin to business truhan niya pasulod to sa iya sining tangke. Kaya ang isa diri kuno sa dapat tan tawon ang alin bala sa iya sining metruhan pagwa na no lapos na tuy sa linya sa Metro Pacific bubutsam kun dra gid man niya may like abi no kay dra sa runhan niya may ginaubra na nga drainage mo ginakutkot na do outfall ni sa nga dako. So basi ko may na sa lapay to what mo na dapat nga i-trace up ni karon ako kung paano ni nga masolbar no kay sa iya sining nga part ano daw gini sa kuno gano mo ga bakal to ka tubig no mga purified na ning ginabakalya kay kasano pa ni Joms? Amo gani man ang iya sining pamangkot kun asasan okay kun tubig ya supply okay Hindi, man namin ko kasano pa ni nga problema ilada? Do mga 3 na semana sobra. Tatlo kasi manaw ay gid matrace up kon nga nagtubod kay wala sang tubig ang Metro Pacific Iloilo Waters. Tapos kay nagtubod karon magkuton pa nila ang ila siniyang ano ganyan ang tawag? Ang konsumidor nila, magkuton pa nila nga nagtubod. Tapos kay baho kanal, base, may natandog dito sa ongoing construction nga drainage. Ay, ano klase serbisyo ni sa Metro Pacific Iloilo Waters man? Pasalig lang kita ya sa base. Tawo, nagakinahanglan sang tubig sa tagsa ka matag adlaw. 3 na kasimana, base lang yapon. Amo na ang isa diri sa TikTok man sudo kay Sir RJ ako di sa to magkuha bitang tubig to sa ibang refilling station tiway siya sang wa siya baligya siya sila nga mga suki babutsam nga tiyan mo ng apektado kay gintrya ni nga nagbakal to sa sang tubig nga tialin niya to sa Metro Park tapos gin-treat ya dumas dumas per day pa siya kay siyempre travel ya pa tapos dalo niya pa to kag-treat amo na blati ang yakay diya baka lang sa 20 pesos nga ready to drink lang ang tubig niya purified na patungan niya lang 5 pesos no tiintindihan man kuno siya sining masuki nga ti amo na nga may patong 5 bangod nga ti sa mo nga sitwasyon karon nga kulang ang supply sang tubig sa ila sining lugar no kun amo na ang epekto karon ang problema sa tubig sa lugar Bumutsam. Magduwa sa water filling station. Dali lang gid. Joms, dali lang gid. Ang kagina to report mo sa ngaga sa dinto gani sa Kaharo? Sa may Kaharo. Sa may Kaharo. Okay. Bumutsam, now, pero napalabot na to Gani napalabot na gani. Tigin kantuan nila. Actually, do mga 2 weeks na kuno na mo nga nakalabot sa taga Metro Pacific. Pero gunat lang sila ni sang permit halin sa DPWH. Ginago naman na nga sabat ang ila na yaw. Tapos kung mangkuton mo DPWH, tudlo naman nila sa city government. Mangkuton mo city government, balik naman nila sa DPWH. Balik naman nila sa Metro Pacific, pinangsantik kung ulo nila ni Krong Lato-Lato, mabalaan nila nimo? Amo na mo nang gin feedback din sa aton. Asang Metro Pacific, diri karon Bumbutsam, no? Asa may nasambit karon nga area.
Ako nadawon ta pagid no ti sa water refilling abi ito nga problema. Ang isa pagid respektado mga laundry shop. Kaysa to pa dyan laundry shop bubutsam si damo na to kuno pinding ralabhan nga ti way pagyapon malabhan bangod nga ti ang ila sining problema ya ang limited nga supply sang tubig no kagis hindi mo sila dali-dali makapatubod dayon kay basi kuno ang tubig bala lubog or hindi sinaw di basi mapektuhan ang mga linabhan amo nang atik ano sila no nagapa-deliver pero ang ga-deliver subong ano man isipon mo lang kung saan o ma-deliver no kay sa kadamo bala sa nag-atapan siguro kay at same time kapangita mas lako din sila magakuha sa tubig amo na bisan kuno ang naga-deliver do aluson makuno maka-deliver sa ila amo na nga ti apektado man diri ang negosyo no sa sining mga laundry shop adra sa Maynasambit nga area kay kun ang taon naton halos kalabanan tawo subong nagapalaban kay tuway man tubig sila mo tapos ang problema subong ang laundry shop ay paman tubig amo na ang ay sa direktaro sa concern man ngati kun ang taon naton mayo tani ni nga negosyo o galing ti amo na mo ang problema karon ang supply man sa tubig sa area ibabati tablano si ang interview naton dring naga-manage man sa sining laundryhan si Ma'am Elena Lara sa maparingutan diri sa Bombo Radio. Anong laundry niyo? To Angels Laundry Shop sir sa Don Esteban. Apektado gid sir tanawa balaho kay ti ang mapalaba untat kami kun may madeliveran kami ka tubig laba kami ti subong nga daan ang delivery ginadagas mo man kay damo man nagapa-deliver hindi dayon ma-deliveran pareho subong kontak ko nga kontak hindi sa makontak kaya nga amon nga negosyo pundo ang tubig nga gina-deliver sa amon. Hindi, pwede may direct ka mo nga. Di kun kaisa, gasadod mo kami na WhatsApp, punawa namon, alauna, imidya sa gabi. Ang dulong sa inyo na private na saya nga ginabaydan? Private. Pagkila, gram? 150 ang cubic. Cubic? Oo. Akon duha, ang sakay, makinanglan, pito, gidabi ka cubic mo. Amo nang hindi man sila madali-dali na mag-deliver kay ang hindi maubos ang 7 cubics. Kung may sobra sila to nga gina-deliver sa iban, madiretsuhan kami dire. Ti kay gamay lang amon tangke kay tihalin sang una way man adin nawad-an sang tubig mo. Sumo damo gali pending mo laban di sumo. Damo kita mo man asirang pila. Puno pa na ang machine may pila pa sa dalom. Ti kun magtubod na karon kun ano oras, mabantayan mo ang gatubod ilang taon mo kung makuha ang baho amo na pagkuha namon. Pag di problema na ko baho dai pa. Uy, panantay mo na karon sa customer mo madula Ginawa mo ka kuan nya magihamot man ang linaban sang tawo tapos ang gagwa sa tubig daw kanal. Di kinanglan mo gid na nga barabantayan. Apektado. Pero kung sa gabi makasalod kami, amang mabantay ka tagay 1:30 sa gabi. Makalaba kami. Tapos stop naman, kulat naman kami kung ano oras naman Jomar? Si Ma'am Elena Lara dari karon bubutsam mo na ang observation niya bisa ko nga daw sako na ning problema sa tubig kuno damo kunong nagapalaba no sa laundry shop bubutsam mo na dapat damo Manila sining supply sige kay sige man mo ang sinulod ra sa palabang nga mga customer ang iba kapangita ko din may laundry shop nga makapalabas dayon ang atin din sila maghulat pa bubutsam pati mo mananambal nga apekado man ang ilang sinikaron nga negosyo sa Maynasambit nga area Adricar Bobutsam. Sema na sa kaiping nga barangay kay naglabay man kita sa may barangay Sinikway. Amo man ang problema to no? Ang supply man sang tubig kay ang ginarasyon tiya mo na nga ginadulungan na sa sang tangker at tapos til sipon man lang kuno ko pilak bes magbalik ang tangker tama kulang pagtapos kuno ka pa-inject sang tangker dugay-dugay way na kuno tubig Bobutsam mo. It means nga ti samtang nagatughong sige man ang ulat sang tawo sang tubig ang iban ti may mga motor ang maburbudlay dating wala motor yan di waya sang pressure kaya mo nang hindi sila makagamit no sang
tubig abi akon enough kag hindi sila makakaubos ang ilang sini nga minimum nga ginabayaran sa kada bulan sa ilang sini nga bill abo po Sam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat gid da Bombo Jomar Villa. Hindi na ya karon makatarungan kag makabig naton in hostisya na ini para iya sa mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters. Una bes, may deklarasyon ang Metro Pacific nga ti mayara sila sang problema kay kuno may scheduled water service improvement activity sila, ongoing ang mga repairs. Now, may mga operation sila nga ginapatigayon para iyang makayo ang ila sining serbisyo. Pwe! May mga emergency water service interruption. Ano pa gid? May mga nagkalilain sila nga problema. Kag ang ila sini nga problema do makahambal man kita ya nga unbelievable. Or do kasubong nga ginarason lamang nila ini just to justify kung ano kainutil ang ila sini iyang nga serbisyo when it comes to water distribution. Galibog ang ulo ko nga last time ang nagagwa same to nga tubo engineer no, ang may nagwa nga medyo trutin out tapos sa yellow pakita tabla dahil lang taton sila makabumbo. Oh. Same na siya nga tubo nga ginagwaan sang tubig. Kag ang tubo nga nagwa ang tubig dan nga puti na siya or tinaw na siya pero mabaho galing. Ti una sini iya banwa nga paglantaw naton ang amo sini nga tubig makita mo lamang tubig sa suba. Di ba? Tubig sa suba. Paano makalabot ang linya dira sa Don Esteban sa suba? Di na may mga suba na kay ang creek ganina do ginpatay na kag ginabaisan pa dara sa nga city government kag mga pumuluyo, no? Kag iban pang mga stakeholders. Di na may pinakamalapit nga suba dira. Suba sila disco groy. Sa aton sini makabumbo ti kalabot pa to ya. My goodness. Ikadua, ang tubig, medyo matrutinaw, galing kay baho. Kuno, anong ambal sa interviewin mo mo, Jomar? Baho yan o utot. Doing burnal. Kaya mo na nasubong ang produkto sa Metro Iloilo or Metro Pacific Iloilo Waters? Nga kung balik-balikan ganin aton, sa aton sini nga mga kabumbo, numero 1 kay strikto ang Metro Pacific Iloilo Waters and the Metro Iloilo Water District. Kay kung may gamay-gamay lang nga diferensya sa odor baho, color, turbidity, taste, kag iban pa nga mga balasihan, multahan na yun nila iyang supplier, ang water supplier. Pero kung ila na ya linya ang magbuga sa tubig nga halin sa suba, tubig nga mabaho nga do imburnal nga do utot, hambalo na nila ti base may leakage ka mo da. Ti tatlo na ni kasimana ang reklamo hasta subong wala iya ma-identify kung anong nag-cause ang pagbaho sang tubig da.
Ang rason lang nila, why kami tubi? May tubi ka mo ya? Inhostisya ini sa mga konsumidor nga nagabayad sa ila sini nga water bill. Pero ang ila sini iya nga linya, hindi man nila mapuslan. No? Ini nga isyu karon sa aton sini iya nga mga kabombo, pwede ako makahambal nga ti it is beyond negosyo and mayara sa nga negosyo mangyapon. No? It is beyond negosyo sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay kun ang bulk water supplier ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa aton sinimatag palamati. Hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabombo na tundri nga bisan may blackout, pila kadlaw to. Bisan may ara sa low pressure area, bagyo. Ano pa ginagani magluwas sa habagat? Ano pa ginagani bombo? Ang mga monson na bla. Basta nga nagatuga kuno sa pagbubo sang ulan. Di basta hindi lang niya malapawan ang supply sang kuryente o nagahatag sang kuryente sa may planta sa may flow water. Bisan ano pa kalubog, bisan maninit pa ang tubig, nakabati ka mo balabanwa nga pagwa sang announcement ng flow water nga mauntat sila iya sang operation. Oh? Tikon maggalubog ang tubig, dugang ka dira sa mga kemikal nimo para nga mag-treat, para nga magtinaw, makuha mong baho, so on and so forth. Tidugang ina sa mga input sa bahin karon iya ni bulk water supplier. Ti probisan iya nagadruble, nagatriple, bangod man iya sa nga pagsaka sa nga presyo sa nga mga nagapanguna nga balaklon, ang sa chemical dosing, ang mga chemical nga ginagamit dira para iya nga mag-treat, para nga mapatinaw, para mapadula ang baho, ang color, ang turbidity. Tigin sulay iniiya sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated para lamang nga makasupply sang tubig para mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Water Metro Pacific Iloilo Water may magtubod sa ila sining gripo. Oh, hindi bla? Pero ano iyang hambal ni Metro Pacific? Galom lang, untat sila operation. Nagpanalithi lang, untat sila operation. Kadamo lang sila iya permisang balibad. Hindi sila iya maka-distribute sang tubig maayo, pero sige-sige ang water tanker nga naga-deliver, hindi na naginakwa sang water tanker ila sila tubig. Dira na karon nagasulod ang mahambal naton nga ti daw negosyo man gyapon. Negosyo sang pipila dira ka mga Herodes, pipila dira iya ka mga brilliant mind sa bahin karon sa joint venture sa Metro Pacific Iloilo Water District kag Metro Iloilo Water District. Nga ti double kill lang ginahimo nila sa ila sini nga mga konsumidor. Kay nagabayad sang bulanan pero wala nagaandar, nagabakal pagid sang ginanegosyo nga water tanker, nga deliver. Sa aton sinimatag palamati. Inhustisya na ini karon banwa para iya sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Din kay mo kakita ya highly urbanized city. May pila kita diri ka mga 5-star hotel. Sosyalan ang mga
building nga nagtilindog dire, ang mga hotel, may ginapatindog nga mga ospital dugang, mga call center buildings, so on and so forth. Ti halos sa tagsa ka matagadlaw nagakinahanglan ini isang tubig kay ang tubig labing importante sa kabuhi isang tao. Ti sadto naghambal kita nga bisan panghugas na lang kag pamunyag na lang gani kag paligo. Ang mapusla naton sa tubig nga gina-deliver sa Metro Pacific Iloilo Water, pero subong hindi na giniya mapuslan. Kadamo-damo na sang reklamo, subong lang adlaw sa aton sini nga mga kabombo dito sa ungka. Gadanaw to, ungka haro, danaw. Bangod sa nga leak sa tubo sa nga Metro Pacific Iloilo Waters. Sa may Adon Esteban, kag sa iban pa sini iyang nga mga lugar, baho ang tubig nila, lubog pa. Ini banwa, wala na sang iban pa iyang nga rason. Kunti, bangod sa gubaon, buho-buhoon, kagdaan nga linya sang tubo sang Metro Pacific Iloilo Water. Nga kung sa diin sila nagpromisa 4 years or 5 years ago nga with this joint venture, may mga project sila 4 billion? Correct me if I'm wrong. 4 billion tong ginpromisa nila. Nga laying of pipes sa project sa aton sini nga mga kabombo. That was 5 or 4 years ago. Ti ano bisan isa katubo nga do butken ko lang kadako. Why gid sanda kalubong? Why gid sila maka-repair? Why gid sila makakayo? Kaysa sulod sang 4 ukon 5 katuig, dani may improvement na sa ila sining nga serbisyo? Hindi ba? Tingas na subong amo nang ginareklamo sa mga konsumidor nila. Ginpatubang sila sa city government, ginpatubang sila sa aton sining nga mga opisyales. Yan ang ginhimo nila, pasalig. Pero way man kita sa may nakita nga may ginhimo sila. Tiyang pamangkot sinadri tub-tub san-o kita iya magaantos. Sang walay pulos nga serbisyo sang Metro Pacific Iloilo Waters. Ha? Pamangkot kita be? Mayor Jerry Trenya, sir, we need your help. Congresswoman Jam Baronda, we need your help. Why kita tubig tapos danaw sa ungka? Aro? Why kita tubig suno sa Metro Pacific Iloilo Waters? Pero may tubig iya sa may Don Esteban galing kay tubig do halin sa suba. Nagtinaw gid man pero tido halin sa imburnal. Tapos mamangkot ang konsumidor ang sabat sang well, di taman mabasol ang repair team, but ano ay sila ginahutikan dira sang mga taga Metro Pacific Iloilo Waters? Kag ini nga problema malawig na, naglawig na nga isang 2 or tub 3 ka semana, tiway gyapon. Another example na naman ini isang robbery in broad daylight. And eventually, tani hindi lang, basi ko na muna ni ang matabo pananglitan nga killing mi softly. Killing me softly sa aton sini makabumbo kay ti. Why tubig danaw? Pero sige bayad mo. May water tanker man nga
deliver, pero hindi ka pagkasigurado kung madeliveran ka kay ang tagiya sang laundry shop gani gambal nga ginalagas pag gani namon Killing me softly in the sense nga may water rationing sila nga schedule, papulawon nila tawo, kagahon, hindi man magtubod. Ano ni kinahanglan nga magdeklarar nga yara kita sa state of emergency, may water crisis diri sa syudad sa Iloilo? Or ang crisis iya ara mismo sa Metro Pacific Iloilo Water kag Metro Iloilo Water District sa ila sini nga joint venture? Kumbaga pa sa pusel ang ginatiro sadto sa aton iya sa nga MIWD or Metro Iloilo Water District. Shotgun lang mo. 1 barrel. Subong with this joint venture sa Metro Pacific Iloilo Waters, nag-aagoniya man kita sa gyapon sa tubig, sa potable water, nadugangan pagid sa nga isa ka barrel. Anong sitwasyon sa mga konsumidor diri sa syudad sa Iloilo? Sa konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Water? Ginatiro nyo kami sang double barrel? Nga nagalaom kita nga abi anay naton mayara na sang improvement sa serbisyo kay may joint venture na ang Metro Pacific Iloilo Water kag Metro Iloilo Water District. Naglala pag iya galing sitwasyon. Inhustisya ini banwa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag sa tanan sini nga bagay nga nagakadapat lamang kon ang mga tawo nga ara dira nagapungko hindi makaisrot sang ila sini nga trabaho kag pangwarta lang ila sini nga obra, tinagakadapat siguro po tato na da sila, pahalino na da sila kag islan sang makasarang, makaisrot kag makadeliver sang maayo sini nga serbisyo. Pero grabe na gid galing kapatay huya iya ang mga taga Metro Pacific Iloilo Water kag taga Metro Iloilo Water District. Way pulo sila serbisyo pero mga retirees nila may balon sini iya nga bulawan nga singsing. Tanan iya nga mga benefits kompletos rikados nagasulubra lang. 13th month, 14th month, may grocery allowance pa. Sa kalawig na sang problema, it seems nga mga opisyales sa Metro Pacific Iloilo Water, lakip na rin mga board of directors, they don't care sa sitwasyon karon sa ila sini mga konsumidor. As long as kada tsimpo sa nga inugbaton nila sang ila sini iya nga mga sweldo per annum or whatsoever sining tawag na dira, tupa lang ya. Bala kamo na inyo ya kung do baho uto tubig nyo. Bala kamo na inyo ya, no? Kung ang inyo sining nga tubig sa gripo nyo halin sa suba ang kolor nga gagwa. Basta padayon lang kami ya naga-income kada bulan. May grocery allowance kami, may 13th month, 14th month kami. Eksakto balay na? Amo bala na nga serbisyo nga tutuod? Amo bala na ang tubig nga limpyo, serbisyo sa Ilonggo? Basi nagbaylo na subong sang branding ang Metro Pacific Iloilo Water? Tubig sang Ilonggo, lubog. Tubig sang Ilonggo, baho utot. Serbisyo nga ginago do mo na. Tapos sa ungka to mapinatudlanay sila. Nga kuno nagahulat na lang sa nga order na gikan sa Department of Public Works and Highways. Iya guro ni sa nga Iloilo City District Engineering Office.
Sir, update lang, itong leak na to, 2 weeks na. 2 weeks na naming na-applyan ng permit for repair from DPWH. Di pa nila nilalabas po ang permit. We are just waiting for their approval and go signal as per DPWH. They need to refer pa sa LGU. Ihodi! Pato! Whereas lang permi, alibay lang permi, ginago. Nga opisyo ni aton, opisyo sa mga opisina sang gobyerno ta. Why pulos? Pinatudlanay lang ila sini kinabalaan. Dabis-dabis. Ang mga opisina sa aton sini nga gobyerno nagapinatudlanay while ang tawo ga-suffer nga wala siyang tubig. Di ka batas kamo sina? Siguro sa mga opisyal sa Metro Pacific, Iloilo Water, why gurto ya sang lubog nga tubig kagwa sila mo? Sa talatapan, guro sang Department of Public Works and Highways, pasikon tinaw kag hamot tubig guro da sinyo mo. Oh? Base ang tubig guro sang mga empleyado or in charge sa sining problema sa bahin sa local government unit, base kon tinaw tuya kaga hindi lubog. Or base sa balay man ni Mayor Jerry Treñas hindi lubog kag tinaw, kag wala baho ang tubig to. Rason nga tiway sila yan sang pagtamod nga may sense of urgency. Oh, ari pagid itong leak na nito sir, 2 weeks ago pa namin applyan for emergency leak repair activity from DPWH for permit. We requested na we can repair it already while waiting for the permit approval since may memo circular from DILG allowing us to do leak repairs. But DPWH is still confirming this sa DILG. Once na okay na ang DPWH, makakapag-repair na po kami, lilintukins. Hindi lang gali Metro Pacific, DPWH kag LGU, pati ang DILG miyara na pa. Basi kon sa DILG to guro, tinaw man to ila sini nga. Tinaw man sinila guro to yang tubig sila balay. Oh. Di kadamo-damo na tasang ginapangambal about Iloilo City, no? Bike capital city sa Mune, City of Love, no? Tanan-tanan na lang, grabe nga promosyon naton, pero tubi tadi di punggol ya, do hindi ma-insindihan. Ang baho do utot, do imburnal. Lubog-lubog, gado tubi sa suba. Oh? Di may mga tawo man nga ang ila siniiyang trabaho ang maghatag sa nagakigo siniiyang solusyon sa mga kasubong sini nga problema. Pero it seems that they don't care. Nasiling ko na gani, bahala ka mo ninyo ya. No? Bahala ka mo ninyo, basta tupa lang yang para sa amon, why kami ang problema, kamo na lang na yaugtas. Hasta San One, Banwa? Siyudad sa Iloilo, hasta San One? Oh. Ginapangita naton ang Mayor Jerry Treñas nga kung mga amo-amo sini nga problema, nagapamuyayaw bla? Parehas to bla pagbuyayaw niya, other term for buyayaw is bugres. Domo nang insubong. Oh, parehas to bla sa pagbugres siya kay Secretary Harry Roque. Sino pa gito mga taga DOH to kagin bugres ni Mayor kay ang hatag diri sa aton siniyang bakuna ang sinubak. Nya no, mamatsyag yun sa mga taga-syudad sa Iloilo, second class citizen, mga amo. Yudapato! Oo.
Maabutan ni nabla. Expectar kita nga ti anong pa Metro Pacific, Iloilo Water, anong pamatyag nyo sa mga konsumidor nyo? Mga sapat? Nga patuburan nyo lang sang turugban? Sang tubig halin sa turugban? Oh. Igaling dugay na ni, kag it seems like kaduway sa gyapon sa may nagahatag sa nagakigo nga pagtamod. Oh, ti ano? Manawagan naman kita sa kay Kagawad Plaridel na ba to take a look into this? Kag pasakaan naman siyang kaso sa Office of the Ombudsman? Para nga pasabto ng mga tao nga sa likod sining pagpabaya? Kaya ang iba na bota kung ano ang ila siniyang disposisyon sa problema naton sa tubig diri sa syudad sa Iloilo. Yan ba sa kilala ko? Tinaw, mangguro kag hamot tuya tubig sila bumutsa muna kadosway sila ya tilabot. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwado nga mga balita kag impormasyon sa bumuanay sa udto. Unahon ko niya nayo, tanan ko nga mga personnel sa Public Safety Transportation Management Office sa Traffic Management nakatalana nga ipaidalom sa retraining. Ini may kang tanan ni sa Delgado Street Incident. Sa Delgado Street Incident to gali 15 days lang. 15 days without pay lang ang ngagin pamatbat sa kay traffic enforcer Dominador Regala nga mamatay taxi driver. Oh, mamatay na lang siya kay tiway man kuno sa may kaulikid siya mo. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panunumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 11 to 17, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya Fabulous Band ang saliwat na talana nga magahatag sa aton sang 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical entertainment sa Hunyo 17, Sabado sa Concert at the Plaza. Mangin-inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 18, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga siya lamang ang nagaishanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Sa Hunyo 18, Domingo, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maghatag sa tanan nga mga amay kag sa inyo bugos nga pamilya sang 2 ka oras kag 30 minutos nga musical flight sa Concert at the Plaza. Father's Day edition kicking off at 6 p.m. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung painkiller
healing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas. Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang feedback diri sa aton sini mga kabombo sa Don Esteban, 1 month na kuno sa may Vanuatu sang Pabia. Lawing naman kuno antos nila to sang mabaho sining tubig. Kung hindi baho ang tubig, lubog ang tubig, no? Wala tubig. Orte, dabis iyang joint venture sa Metro Pacific Iloilo Waters kag sang Metro Iloilo Water District, no? Kabay pa nga ti makasalapo pagin ang syudad sa Iloilo or even ang pungsod Pilipinas sa mga kasubong sa inyong klase isang tao kag mga dumala sang opisina. 31 minutos na kaligad sa takna sining alawna. Check ko na this time si Bombo Angel tanan sining personnel sang Public Safety Transportation Management Office. Ilabi pa sa Traffic Management natalana kung ngay paidalom sa retraining. Retraining. Check tabi si Bombo Angel Tan. Jel, sa report na please come in.
nakatala na Bombo Cham i-retraining ang tanan ng mga traffic enforcers ini ang may kaangtanan man sa ginhimo ng isa ka traffic enforcer batok sa isa ka taxi driver. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, yung payag na ginapreparahan ang second quarter sa retraining sa mga traffic enforcers para sa basic traffic management course. Suno kay Mr. Kunlo, may confirmation na halin sa UP National Transportation Study na makadto diri sa Iloilo upod ang MMDA para mag-conduct ng training. Isa man sa mga papel sang mga bisita ang pagbulig craft sang Traffic Academy bangod hindi pa ini fully blown suno kay Mr. Kunlo. Patag sang natungdan hatagan gid nila sang emphasis ang natabo sa traffic enforcer o kung traffic enforcer regala sa sining hiwaton nga retraining agod mahatagan makareflect ang mga traffic enforcers Bombo Cham. Dugang pa sa natungdan wala pa sang final schedule kaginalantaw nga magalawig sa sulod sang isa ka semana ang ining retraining para sa mga traffic enforcers. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayaga ni Mr. Jack Kunlo sang aton pa-interview. Yes, dalaman na ang aton nga traffic enforcers sa retraining no sa scheduled retraining naton. Ang aton retraining sa enforcers gina-schedule na iya. Pero Sir Jack, ni ara kita plano nakatalanang ipaidalom gid man sa retraining ang tanan nga mga traffic enforcers? Yes, amo na ang ginaubra naton subong no. May mga scheduled retraining na kita will in fact last January naka-conduct na kita sang training. So first quarter, so in second quarter makandak na lang kita sa aton retraining program diwat no kag tagaan gid emphasize na tabo sa kay TE Regala ang aton involved nga traffic enforcer. Tapos may ara kita because ang aton nga Traffic Academy hindi pa siya full blown 100% no. May ara na kita confirmation halin sa UP National Center for Transportation Study nga makadto sa aton nga mga bulig train kag craft ang aton Traffic Academy. And ang MMDA makadto man no sa aton dire para mag-conduct man sang training no. So series of training sini nga gina-schedule naton for second and third quarter of this year. Ang ining retraining bala sir sa mga traffic enforcers, balik parts ng Traffic Academy, so wala pa sang exact na date kung saan o sila i-retraining, basta may plano ang city government for them to retrain taran-taran niya sa traffic officer, Sir Jack? Yes, mayara. May nag-approve na sa aton niya ang UP and CTS nga makadto sila nalat na namo ng schedule. Amo na no kay one week training ina ano nga i-conduct sang is sa basic traffic management course nga iya sang National Center for Transportation Study. Mga sanunayhan Sir Jack matabo, sir? Amo nang ginulat naman. Basta ang latest naton is information gina-approve na sang UP and CTS no. Ang schedule na lang subot silingon mga anytime soon sulod na sila. Bombo Cham nabatian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Kunlo sa confirmation niya diri nga hindi lang ang traffic enforcer kundi traffic enforcer regala ang mapaidalom sa retraining kundi tanan nga mga traffic enforcers pero ginklaro diri sa aton ni Mr. Kunlo nga una kun gid ako ni specific nga one-on-one retraining iniya si traffic enforcer regala kag aside diri ni ara gid ya training para sa tanan nga mga traffic enforcers. Si traffic enforcer regala to ya, dapat to pawayo na lang to kay may high blood to. Isa na mo to ka-train siya kay may high blood sa maginit ulo ya, manipa man tong gyapon ka taxi. Kag mamuyayaw kag mamba nga gusto mo mapatsanay. Gusto mo mapatay. Oh. Why na to ya dyan sa? Kung nablambal nila Bombo Angel ang manog magilis sa sang iya sining himbes. Iya sining ano na panet ang tawag sa manog na. Manog yapon. Oh, ti dapat siniya kay regala ni palino na lang niya as traffic enforcer kag mangita sing iba nga traffic enforcer nga wala sang high blood. Retraining ti may Traffic Academy na kita sa nagligad to tapos sambal ni Mr. J. Kunlo nag-graduate naman to tanan to halos tanan nga traffic enforcer to nag-graduate na tapos training naman. Tos Maria kag-usep po. O sekla tanik pundo ka gobyerno magamos ni. May mga traffic enforcer man nga mayo kag kahit hindi sa iya kahit hindi sa ila nga responsibilidad. Oh, pero ti mayara gid nga mga ulibadon tamo niyang dapat yang ano
pangkakso ni kag pabaligyaon balot. Oh. Eh, why sila yan kadapat pagkagway sila isang lugar dira iya sa Public Safety Transportation Management Office. No, mga may high blood, no, mga kasubong ni kay traffic enforcer regala ni kay high blood siya. Ati ko magugta siya gali karon na bi retraining. Pag retraining ni may one-on-one. Anong pagida nga mga training ang ipaslak ni siya? Oh. Ti karon kay magpugok na karon ng dalagan sa trapiko, mainit naman sini ulo ya. Oh. Manipa naman sa kaslakyan. Hamalan niya naman ang driver karon nga makakumprontasyon niya nga gusto mo mapatay. Patsanay na lang ta kay why naman may gulikin sa kon. Amo na, Jel? Actually, Bombocham, tong kay Regala, bala kung kay traffic enforcer Regala, ang himuon to siya, may mga anti-stress, tingin ko siya, kag psychosocial nga mga... Nahimo na ni Bumbo Angel sa Traffic Academy. Nahimo na ni, proti sa iya na niya. Oh. Pusik naman ta karon ka tsimpo, pila naman ka traffic enforcer, why karon sila sini nga mga pwesto? Traffic naman tadi karon. Hilabi pa nga karon nga may mga pinamutang kita nga mga temporary kiosk. Nga kung mag-ulan nagadanaw. Kag ang danaw itom-itom nga tubig nga do kanal kag kabaho. Tapos why pa sang traffic enforcer nga madiliher kay gin-retraining sila. Nilintukin sige do. Ano matabo karon sa syudad sa Iloilo ni? Oh, kung ako maglantaw yan, tama naman tuguro mga traffic academy ito mga stress debriefing, mga stress management. Nahambala naman ni sila sang nagligad to sa ila sining nga traffic academy tapos liwaton sulit-sulit. Jel? Actually, amo man nagalibomot siya ang concern nga gina-refresher training sila kung tani para may baluan. Kung ma-refresh siya ila, pero bombot siya, once nga attitude, pasensya, kag ang pag ginaobra bala sa mga dalanon ining mga traffic enforcer, kung amo ginaang imot batasan bala bombot siya, bisan ano pa naka-training, psychosocial debriefing, kung ano pa na ang mga stress management ang ipaobra, kung ang batasan, Bombocham, kag ang pag-treat mo sa obra mo, hindi public service, ito liwat-liwat ang do ginaobra nga pag-training sa ila Bombocham, do wala sang pulos, do mo ng punto, Bombocham. Precisely, Bombo Angel. Do kasmus lang Bombocham, apang ti sa bahin diri sang PSTMO, na ti amo ini ang ilang ginaobra. Ti do ka sa ito ang bal mo do ko usik sa chimpo kay ti one-on-one ang matabo diri kay Regala bala Bombocham, kag kung ano ayan ang mga setup sa bahin sang PSTMO, kung ang mga personnel sini mapaidalom sa refresher training, sino ang mabilin sa mga dalanon nga ti magbantay, mag-maintain sang traffic management, and so far Bombocham, bantayan natin ina sa bahin sang PSTMO kung ano man diri ang mangin direksyon ni Mr. Jet Cunlo kaga mismo ang Iloilo City Government. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Ara si Mr. Jecunlo. Ara si Mr. JB Mabilog. Ara man si retired police Victor Ligaspi. Oh. Nalakip man sa Public Safety Transportation Management Office si retired Colonel Uldarico Gurbansos. Oh? Sa Public Safety Transportation Management Office. Ang feedback diri sa aton banwa sang pipilaman dira sa mga kilala naton. No? Mabudlay gid iya kon natubuan na sang sungay ang isa ka traffic enforcer. Mabudlay kon ining mga traffic enforcer sa aton sin makabumbo mangin familiar na sa ila sini iyang trabaho kay ti too much familiarity breeds contempt kuno mo. No? Pero sa aton sin makabumbo ang hitabo ni sa kay Mister na subong no kay suspended man sa mo kon traffic enforcer Dominador Regala
Hindi na ya rason nga kay high blood ka, si paon mo yang ang taxi unit. Kung ano kang ano matabo sa taxi unit, mamalayran pa ning driver, buhin para sa iya sila nga kinitaan. Kay hambalon mo lang yang kay kamuda, ginagayo-turn kamuda, ginapangkuha nyo ang cone, ang traffic cone. Yung driver nga niya, halini dito sa may UP area, why ni siya nag-traffic, why ni siya nag-U-turn? Oh. Kagang sitwasyon, ang senaryo nga gin pakigbahin naton kagapon, why lang guro mabatian sa nga taga adjudication board or ano ta, ang disciplinary board. Nga nagpugok ang dalagan sa trapiko kay Manu ay isang naga-manage nga traffic enforcer. Di ka layo-layo tuod tong interseksyon, no? Diranas layo sa may Rose Pharmacy area nagakumprontahan nga duwa. Layo na niya nga interseksyon nga kundi dapat dito iya si traffic enforcer igala. Nga nagamanid sa nga dalagan sa trapiko. Oh. Di abandonment of post ina sa aton sinimatag palamati. Binayaan niya tuya kay gin-high blood siya. Kag may ginpaukpan siya ti. Insakto bala nang abuluhaton si isa ka traffic ka enforcer? Ang pagbuyayaw, ang pagbuya sa nga grave threat. Di kaya mali gusto mo mapatay haw? Patsanay ta, patsyon ta kakron. Oh, grabe. Basta mga batian ko ganing muna nga mga tinaga nga patsanay. Oh, or bisan ta pungulay, ga kedag ya tuhod ko dayon mo, no? Tapos ga kadulaan ko gana, tilaban na ba mas hindi naman ko ni kapanyaga karon. No, sa aton sino makabumbo. Ang retraining, training on liwat kay retraining mo. Di, sang nagligad to, may traffic academy na ta. Sang nagligad to, hindi ba lang, bali Mr. J. Kunlo sa interview tagapon siya. Siya ti, naka-undergo na ni sila sa stress management, so on and so forth, king-conduct sang City Health Office, amo sino mo sadto. Tiyara man to presensya sadto sa traffic academy sa mga taga-MMDA. Maton, yara na iya sa batasan sang tawo, kag waya may intindihan ng iya sila nga katungdanan. Or kung ano man yung sitwasyon nga nagapasingit siya, or basi may pinagdadaanan kung sa Tagalog pabla si traffic enforcer igala, naukpa lang to yung ang taxi driver. Pero bisan, amo pa na, may pinagdadaanan or ano man nga mga problema, biling mo na sa inyo sini nga panimalay. Oh? Iti, masulod na ikaw sa imo sini nga trabaho. Kagang imo sini nga trabaho bilang traffic enforcer, very stressful ang environment sila dira. Kay kadamo sa nga sarawayon nga driver. That is why nga sa una sini nga ugnat sa nga traffic management, may mga stress management to, gintuluan sila kung paano mag-deal sa mga kasubong sini nga tao, kasubong sini nga driver. Oh. Hindi ba? Iway na iya sang punto pa nga pabalikon pa or 15 días lang suspension without pay. Ining si traffic enforcer Dominador Regala. Angay si sa iyaya, kakson na lang siya sa trabaho. Oh, kag ipadala to sa communist terrorist group infested area. Kaya di patsanay ang pangita mo, hindi ya pagdiliher sa dalagan sa trapiko Kaya mo niya mga kinanglan naton nga tawo. Oh, para nga mapapas naton ang communist terrorist group. Diba si dito yung mga inepektibo, si traffic enforcer Dominador Regala? Kaya noon tala ni karon sang retraining, pagkadason siniya nga mga tinuig, binulan, may ara naman sang ireklamo nga traffic enforcer or may video naman nga mga kasubong sini, retraining naman tadayon until sa no? Oh?
Ti ano, ay gid lecturean ni retired police captain or police retired na police major Victor Ligaspi dira ang mga traffic enforcer sa traffic management nga maximum tolerance amo sini mo sadto way gid ma-share dira ang iya sini nga mga experiences sa inisa nga ara sa serbisyo pagka sa traffic division. Oh. Na-share man siguro galing kiti ara na estawo. No? Kagti maluoy man kita sa iban sini nga mga traffic enforcer nga dedikado nga responsable sa ila sini nga trabaho. Oh? Madamo kita sang nakita nga dedikado sa trabaho sini nila iya nga mga traffic enforcer. Nga mga responsable. Galing kay di nagalaway ang ila sini nga imahe bangod sa ka himuan sang pipila nila ka mga upod nga mga kutong, oh, nga mga balinuan utok. Kaya mo kung tani ni ipang-identify sa Public Safety Transportation Management Office. Kag amo ni ang pahalinon, kag islan sang mga matarong siniiya nga mga empleyado dira sa Public Safety Transportation Management Office. Kay mientras tanto, ara na sila, padayon sa gyapon ang pagpangutong kuno ay sila duty, bro baligya, kuno abi ka ice water, dira kagadulse. Oh. Kagang iban siniti, balinuan utok eh. Pero why na diya madala ang mga maayo, mga tarong, kag-responsable nga traffic enforcer. Oh. Ginadayaw, ginina sila naton. Iti, kung wala sa ila, ti laban-laban siguro, ti murudlo matata sa nga pagpugok sa dalagan sa trapiko eh. Why isang may mamanage sa nga traffic diri sa syudad sa Iloilo? Ti may meeting ka alas 4, halin ka launa, igo ka makabot sa imo meeting, tapos na alas 6. Oh, hindi tanan nga traffic enforcer gunggong. Madamo sini sa ila ang mga maayo, kag nagatungod sa ila sini nga trabaho. Oh, kung ilisipon malang dira ang mga ulugtasan, ti ang mga ulugtasan amo ang pahalinon. Oh. Kay way inasang kayuhan nga madulot dira sa peace team o problema gid lamang. 50 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ko this time si Bombo Ria Mumlan, ang Iloilo Police sa Provincial Office, nagpatigayon sa Bida Tour de Iloilo. Kaga National Pre-Qualifying Games ang Cluster 3. May update kita dre ang softball elementary girls sa Western Visayas. Road to palaro na sila. Surrender kontra bla. Oh, grabe kina-zero nilang kontrao. Oh. Di basing iban to. Ambot kun amo man tong mga masaligan man nga mga representatives ng iban siniyang rehiyon. Oh, di nga sa Western Visayas ya dogin panitan gid sila. Check ta si Momoria Mumlan. Momoria sa report please come in. Nagpatigayon sang Bida Tour de Iloilo ang Iloilo Police Provincial Office sa 2nd District sa probinsya sang Iloilo nga nahamtang subong Bombocham sa Banwa sang Pavia kag San Miguel. Ini ang may duha ka kausa nga amo ang kampanya batok sa illegal nga droga kag pagproteher sang dunang manggad. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, iya ginpayag nga ginalakipan sang mga sibilyan kag police personnel ang nasambit nga aktibidad pinaagi sa cycling kag tree planting activity. Suno kay Aranyo, ang nasambit nga programa ang nangin inisyatibo man ni Police Colonel Ronaldo Palomo umpisa sa nagpungko ini bilang direktor sang Iloilo Police Provincial Office. Sa matuod ini na ang 3rd batch sang aktibidad sa diin una ini nga ginpatigayon sa 1st District sa probinsya sang Iloilo. Ginpayag dugang sang natungdan nga mangin isa ka cycle ang nasambit nga aktibidad agud mas mapabaskog ang kampanya batok illegal
drug operations, malikawan ang bisyo kag protektahan man ang dunang manggad. Sa karon, mayara sang 300 ka mga attendees ang aktibidad sa diin posible man ini nga magtaas pa ang numero. Yari karon pamatian naton ang pahayag ni Police Major Rolando Aranio. May ari kita subong ginakandak nga Binatur di Iloilo, sikat kontra droga tanong para sa probinsya. So ang aton ini nga activity is may duwa ini ka objectives, no? O may duwa ini ka major advocacy nga ginadala. Ang aton advocacy against illegal drugs, at the same time ang aton advocacy sa environmental protection. So bali ang aton ning may ari kita nga mga bikers coming from the whole 2nd district of Iloilo, composed ang aton sila nga mga bike enthusiasts nga mga civilian, at the same time mga bikers man naton yung mga PNP personnel. So mahalin ang bilog nga nga mga bikers at participants maumpisa diri sa Banwasang Pabia, mapag-bike ini, at the same time pagabot naman sa sa Banwasang San Miguel, dito naman ikandak ang tree planting activity. So, is this a yearly event, sir, sa Iloilo Police Provincial Office? Actually, ang ining initiative is natabo ini during the assumption ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo as Provincial Director naton diri sa probinsya sa Iloilo. This will be conducted sa whole province of Iloilo. Actually, ang binator naton diri subong is pangatlo na ining batch. Tapos nag-umpisa kita sa 1st district. Ang ikadua naton nga part is dito kita sa 5th district. Tapos subong amo diri sa 2nd district. After naman ining makompleto naman naton Bumburia ang bilog nga probinsya, particular makakandak na kita sa 3rd and 4th, magabalik naman ini, magka-cycle naman ini. So this is a continuous nga activity naton, bringing this activity, to advocacy, kaya kinanglan gid naton nga pabaskugon ang aton sining kampanya, kaya ang solusyon sa problema naton, especially sa illegal drugs, hindi lang ini masulbar, pagi lang sa mga anti-drug operation naton. So dapat ang tanan mag-participar, mag-share sa ilang bahin, even in a simple way. That is why nga ang aton ding sikat kontra droga, gina-promote pag naton ang health and wellness para nga malikawan ang mga vices, gina-promote naton. At the same time, nakita naman naton subong ang epekto sang climate change, dalaman sang hindi na balance ang aton nga ecology kumbaga. So ginapulikan naton promote pagi sa pagtanom sa mga kahoy, pagi sa advocacy naton sa tanom para sa probinsya, para nga in a little way man maka-share man kita nga maproteksyonan naton ang aton sining nga palibot. Do we have the numbers kung pila ang nag-ilintra subong mga pasibilyan kag mga kapulisan? Yes, siguro mga more or less mga sa 300 participants ang aton nga ang aton nga estimate nga mga nga mag-intra sa sining nga activity. Actually, sige pa subong ang inabot sa ibang nga mga bikers nga gusto nga mag-join. Nga Binatur de Iloilo Bombo Cham natapos na ini sa Premier kag 5th distrito. So subong sa 2nd district na ini, balita puson pa ang 3rd and 4th district. So until nga such time nga ang ini nga Binatur de Iloilo ang mangin sige lang ang nasambit nga aktibidad. All right. Sa dugang pagid naton nga balita dire Bombo Cham, good news. Panginbulahan sa aton nga Team Western Visayas bangod na depensahan sang team ang titulo matapos ang mainit na sambu atok sa Region 9 o kunang Zamboanga Peninsula sa Softball Girls Elementary sa score nga 3-2. Ang team ang ginalisipan sa mga atleta nagikan sa Napnapan Elementary School sa Banwa sang Tigbawan. Inyang may kaangtanan sa National 3 Qualifying Games
sa Cluster 3 sa Subong sa padayon sa gihapon sa Cebu City. Sa ibaluan nga nangyayari sa kadalagan sa Western Visayas, amo ang maid-id nga estratehiya sa pagpanguna ni Head Coach Otni Desma sa diin ang madinalag-on nga home runs ang natigayon sa 7th inning sang sinampang. Tungod diri, mag-aabanse na ang Western Visayas sa palarong pamansa 2023 sa masunod na bulan diri adto sa Marikina City, Bombocham. So nagpabutyag man sang sang pagpanginbulahan si Tigbawan Mayor Attorney Virgilio Nene Teruel kag Vice Mayor man si Luden Ortilano Bombocham sa mga Tigbawenyos nga nagtiglawas sang Western Visayas karon sa Cebu City. All right. Bombocham. Yes. Ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria sa imo siniya nga mga balita. Congratulations sa team ha. Good luck sa palaro. Tigbawa no first district ang mga players. Di naman kamo siguro makasalapo pa kung makahingyo ang bago ninyong school superintendent la, no? Kung makapangayo to sa ayuda sa mga sa mga opisyalis yun sa first district ay man sang problema guro. Ay guro sang may mapetisyon na naman di naman guro matabo na. Okay sa nagligan to ti gamay lang to nga mga misunderstanding no? Kung baga pa kung ang kilala ko pa kag sabahin karon sang IPPO ti mga inisyatibo ni Police Colonel Rolando Palomo ti amo niyang pamagi no kadamo man sa pamagi agon iya mag-combat sa illegal drugs kag sa iban pagin sining mga problema naton taton sining palibot. Ti isa lamang ni mayo kay makita naton nga sako, no? Sako ang bayba, sako man iya ang mga aktibidades nga nagatipig sa aton sining palibot. Ti keep up the good work sa kay Colonel Palomo. Oras na ton 59 minutos na kaligad sa takna nga launa. Ikaw bala pareho sa kilala ko nga natak-an na sa lato-lato. No? Nga do halos sa bisan sa iya sini nga damguhanon. Mabatian niya gyapon ang tunog sang lato-lato. Ikaw bala naka-eksperyensya na sang kasubong sining pamatyagan, Bumbomel? ikaw wala may experience. Bawa galalagsik man laway ko ba. Ikaw wala may experience na sa akasubong sila. Sus Maria Kagusipo. Grabe subong ang ang lato-lato binya, lato-lato craze damo lang nagambal sang lato-lato pero may iban siniiyang hindi man kayuhan nga natuga ang lato-lato kay iban sining mga kabataan kalabuklan sa sining lato-lato kag sang pag-viral sining or paggalapta sining sa social media sang lato-lato damo-damo naman niya sang may mga ginpakita man nga lato-lato no nga nabalaan ang iban sining mga kabumbo naton pero ang expert sa lato-lato nga kilala ko why siya gaamo-amo na bumbo umel mo lain yang ginauyog-uyog ya. Duay ko kita. Galinagtik man bro. Duay ko kita. Gamamo na sao. Pero ang iya sining hawak. Gamo na yang nagamo na Tapos grabe nga lagtikanay bumburudjain mo. Kita mo na na. Ang lato-lato nga galato giyang tunog ya. Ano ba sa kuring nga ne? Amo na lang na ni Bumburudjain. Nakita ko lang si Bumburudjain na mo itong gin-mention ko gitsao. Sige. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine sa aton sining Father Day Special or Father's Day Special. Uy, buwas na gali Tita Reg ang Father's Day, no? Titigana ko lang yan sa buwas mo ng akon nga greetings
sa tanan nga mga amay. Unahon ko uro nga greet si Bumbo Amay. Oh. Di isa ngalan palang father na father ang dating mo, Amay. Oh, Chumari, Amay. Suryaso, bauti. Termino palang sa ngalan niya palang Amay. Tatay gid. Oh. Di bala sis, Bumuro Jane. Si Bumuro Jane to yung gitawag ko nga sis, kibla mo may mga nabalaan kami ni Bumuro Jane nga damo lang. Oh, sige. Standby na kamo sa liwat sa kapon lamang program. Father's Day special with Tita Regine. Isimamot siya, Mablanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 11 to 17, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya Fabulous Band ang saliwat na talana nga magahatag sa aton sang 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical entertainment sa Hunyo 17, Sabado sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 18, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latpolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga siya lamang ang nagaishanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Sa Hunyo 18, Domingo, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maghatag sa tanan nga mga amay kag sa inyo bugos nga pamilya sang 2 ka oras kag 30 minutos nga musical flight sa Concert at the Plaza. Father's Day edition kicking off at 6 p.m. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ara pa, be the solution against COVID-19 na. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill,
registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo
Amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function. Happy weekend sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome to Saturday edition sang Kahapon Lamang program. I am waiting for our winner to be interviewed. Supposedly si Virgo 18. Virgo 18, kabila ako mag sa imo, nagdirekta gid ako sa because wala ikaw na cellphone number, so I was asking first ng profile pic description, but before ako nga naghalin sa balay, gin-check ko no for the last time, wala gid ako nakita nga nag-reply ikaw sa ako nga mo. But anyway, I am still giving you a chance base kon wala mo lang gid. So, Ari, ilawagon ko subong ang cellphone numbers ng Bombo and please reply kung willing ka pa, no, nga interviewon or willing ka gid man nga interviewon, wala mo lang gid. So, ibutang mo lang ang real name so that we would know nga ikaw gid ma. Right? So, Ari, ang numbers ng Bombo, immediately, kung mabatian mo in Virgo 18, paki-text na or call. 0917-306-6535. Kaliwat, ang numero sang Bombo para lang ini Virgo 18 na 0917-306-6535. Virgo 18 sa liwat, paki-indicate sang email name so that we would tawagid man ina. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call sa ina nga number so that matigayon natin pag-interview. Nag-remind ako ha nga kayo na sorry gi 1,000. Right? So dali na, go na, tawag ka na or text ka na, use your real name kapag text diri sa amo. Well anyway, this afternoon mga kabombo, syempre it's the revelation. Sino aton nga mapalaran niya tagdaog? Who do you think? Sino mga bets nila or bet ni? Para nga maging winner sa aton nga Father's Day special diri sa Kahapon Lamang. Siyempre kung hindi matigayon ang aton nga pag-interview, nag-aaman din stories na aton nga pag-basahon so that kita ma-zero sa aton nga program. Sa gihapon maihatag kita sa ito. So don't you worry kung hindi makasulod sa subong si Virgo 8
Virgo 18, sayang imo story po. Alright, so madretso kita sa pagbasa sa aton. And after that, mag-reveal na kita sa aton nga winner para sa aton nga Father's Day special. Kung sa diin, very exciting prizes nagahulat sa aton nga winner. And pag-interviewhon ina siya boss live. Good morning, Philippines. Kaya mag-live diri via Zoom or i-video call naton winner naton. Si aton nga winner. Karon pagaling revelation. Dahil ako matabis. Anyway, welcome mga kabombo. This is Tita Regine, the 17th of June. Kita today. Beautiful Saturday. Ari na ato nga pambukas na kalingawan. From the Bombo Music Festival, from Valley and Grace, Lagunil, hanggat ako. Ngayong hapon. Ang mga kung ikaw ay nalulungkot sa taas, di ka na mag-isa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naalamay sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, hindi kita iwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita
Hanggat ako'y nabubuhay, Valen Grace Lagunita. You're very familiar with the melody that actually mo ng ato niya background sa KLP. So, welcome na sa liwat, mga kabombo, mga KLP lovers. At syempre, hindi ko gitpagkaripatan. Manamyaw na ko early pa lang. Happy Father's Day sa tanan nga mga amay, especially sa tanan nga mga amay listening right now. Kalay Dodong, happy Father's Day advance. Sa amay man sa akong mga anak. Kag sa inyo man dira ang mga amay. Tanan-tanan nga mga amay. Pali bang butchan gin Pambo amay. Pambo amay, happy Father's Day man. Kag sa tanan gid nga mga amay, happy Father's Day. Since wala gid so far nag-reply diri. Virgo 8. So, gina-respeto natin. Mga mas gusto mo na lang no mag-share ng story. Tuyag, interview ikaw kay pero sayang. Premium mo nakalibo ka. But sige lang you can always continue writing please kahapon lang. Right, Virgo 8. Because wala kita sa interview, siyempre, mabasa kita. Kaya ang ining story, sa next week ko na lang siya nga i-include. Nakadula na ako. Sa next week ko ni siya i-include nga pagapilian nato sa aton nga. Right? Kaya ma-free for all na kita. Next week, balik kita sa aton nga regular nga mga pagdulong sa mga istorya, hindi lang gid eksklusibo sa tuhoy sa mga istorya sa amay, tuhoy sa mga amay, but balik kita. Whatever story, tuyag ninyo sa kahapon lang. And so this afternoon, we have this story coming from Lola Tira. My dear, Reggie. Mayong hapon sa imo, kasi tanan nga tagpalamati. Akong programa sa Bombo Radyo. Kita, madugay na handom ko nga magpasakop sa imo nga LP. Pero wala ako tiyempo kay masako lang permi ka sa umma. Kay amo lamang ina ang ginakuhaan ko sa kwarta para sa Nagatanom ako sa mga ulutanon. May nagapangumpras ang amutan. Diri lang sa amon lugar. Pero subong, nagpahuway na ako obra kay permi. Nagpangakig ang 3 ko ka bata nga lalaki. Tarangan manila kun ako sa pagpakaon. Mga soltero na sila. San mag-obra tag-indi sa labas. Tag-eksakto lang ang pag-inom, wala nagama. So, ibalik ko ang akon istorya sang 7 ka tuig ang edad ko. Tuig 1962. Nag-eskwela ako sa amon lugar. Sa bukid ang amon balay. Nagduha lang ka balay, iya sang magulang ni nanay. Balan mo tita, pangayaw si tatay. Si tatay, taga-Kalinog. Si nanay, taga-Ahoy. Tuig 1960. Napatay ang bana sang magulang ni nanay. In-hold up sa mga tao nga wala makilala. Gintiro nila kapusil sa dughan. Kag napatay. Gikuha lang sa mga pulis. Kagindala sa police station. Ang barotak. Kag wala mahatagan hustisya ang kabuhi. Si tatay kag nanay nagaproblema. Kundiin na lang sila makadto. Wala na sila sang upod sa bukid. Hadlok na sila. Kasi isunod naman. Sang una panahon, wala ginahatagan hostisya ang kabuhi isang. May utod ang bana sa magulang ni nanay. Bakasyon diri sa iya utod patay. Taga Negros. Kinambala na si tatay kag nanay. Pag-upod na lang sa iya sa Negros. Kay damo ang ila paryente. Kag maayo ang palangabuhian. Abunan siya.
malapit sa Banwa, sa eskwelahan. Hindi si nanay magpasugot, kinag-eskwela ako, pero nagsiling siya na pwede man ako makapadayon sa pag-eskwela kung makaabot kami sa. Nagpanghimo si tatay kag nanay, dalalon namon nga mga gamit. Ginbaligya ni tatay ang karabaw namon nga duha ka bilog. Dalag ko ang bili 150. Wala mo tita. Tuig 19, barato ang tanan. Gani, nagplano si tatay kung saan umalakat. Sa mabalaan, sang manghod ni tatay na malakat kami, nag-upod man sila sang iya pamilya. Duha na iya bata, kag kami apat nga naglakat kami, kag sakula si ahoy kami Paghalin namon, maayo ang panahon. Mga alas 8 sa aga ang lakat sang barko. Wala pa magtunga-tunga ang lakat sang barko. Nag-ulan madami. Ang karga sang barko, damo nga bugas, kag karbaw. Sang ulihi, napatay ang mga. Pag nagsulod ang tubig sa barko, kita, ginbuligan nila kasaga ang tubig, pero nagakapa na ini. Nagasiling ang kapitan, na hindi magsagad hulag ang tawo. Nagbandera sila sang sako para makita kami sang iban nga sakayan. Sa makita ni nanay nga sige man ang sulod ka tubig, nagkuha siya sang lampin, kagin panggisi ini. Ihigot sa hawak namon nga apat, kag ihigot man sa hawak ni tatay. Amo man ang ginhimo ito namon. Pag nagahinibi sila, kay basi malunod ang barko. Nauli, nag-abot gid man ang duha ka sakayan. Ginhabuyan nila sang lubid, kinasakyan na, kaginlatayan nila sang tapi, para milatayan. Nag-abot kami sa pantalan, kag nagsaka kami sa Noon, nanaog kami, kag nagsakay naman sa bus, padulong sa Banwa sang Kandonik. Pag-abot namon sa Banwa sang Kandonik, mga alas 5 na sa hapon. Edge, lapyo, nagiti, kag gutom. Tinapay lang kag tubig ang gikaon namon. Pag-abot namon, damo ang nagsugat. May mga suga nga mitsa, kag handa na sila. Wala kami magdugay sa Banwa. Sigida, naglakat kami. Sang primero, patag pa ang dalan, kag may makita pa kami nga balay. Hasta sang uli, sa amat-amat kami taklad sa bakulod. Siling ni nanay, diin pa ang balay ninyo. Sabat nila, malapit na lang, nay. Pero ang bato, wala pa magtunga. Ang duha ko kamanghod, wala sila nagalakat, kinatibong nila. Damo ang nagsugat sa amin. Ako, primero nagalakat pa. Sa ulihi, di ako makasarang maglakat, tapyo na, aba nila ako. Mga alas 10 sa gabi, wala pa kami kaabot sa balay nila. Pagsaka namon sa bakulod, madulom, pag wala na kami makita nga sugat. Kaso ng dalan, nagatabon ang madabo nga kugon kag tigbaw. Nagasuhot lang kami, kag madamo lang ambon, kag madulong. Puwerte ang pangakig ni nanay. Sa makalampuas kami sa kugon, talo naman ang alagyan. Malawig tita nga talo. Hasta nga nakaabot kami sa bakulod, kag sa katapusan nga bakulod, wala na balik. Pag-abot namon, alauna sa aga. Ara na ang pagkaon para sa amin. Hinahungit kami ni nanay para masudlan lang ang nagtuyo kami. Ang kaakig ni nanay, intago na lang. Kag si tatay, ang kinabasol niya, nagpati si tatay, kasugid nila. Gali, palapaw lang, para makaupod si tatay sa Pag-abot naman sang gabi, wala si nanay katulog, kapanungdog, sang ginagihan naman, kaporti, kalayo sa Banwa. Siguro tita, ang kalayoon sang balay nila, kag Banwa. Daw halin sa haro, hasta sa anilaw, ay about Diyos. So amuin na ang kalayoon, ti bukid pa, kag talon. Napulo ka oras kuno ang lakas, hasta sa Banwa. Gabi pa si nanay nagbugtaw, nagwa siya sa balay, naglantaw palibot. Hindi siya kakita, kay madamo lang ambon. So aso, siling ni nanay.
Abaw! Ano ini nga lugar? Malapit sa langit. Halos ambon ang makita. Wala mo tita, amo ina ang lugar. Damo lang ambon kon gabi. Makuha lang ina kon adlaw. Siling ni nanay. Mabalik kita sa Iloilo. Ginsilingan na ang bilas na nga mabalik sila sa Iloilo. Ginpamangkot ni nanay kung may inugplite pa sila, sabat na uuday may ari pa. Naglisensya sila sa magulang ni tatay. Di sila makakot. Ang hambal nila, tal, ari na kamo, magpangumaanay mo para may ipeti kamo balik sa Iloilo. Sabat ni nanay. Paano pag-eskwela kabata ko? Siling nila, may problema, maka-eskwela siya. Sa sunod nga adlaw, ginsugo nila ang manghod ni nanay. Pa-enroll ako. Dito nakapamana ang manghod ni nanay. Naglakat kami katiya ko sa eskwelahan. Ang alagyan, pugon kag tigbaw. Halos hindi makita ang dalan, kag may talon pa, kag maduli. Kamalaka ang nag-eskwela kay malayo. In-enroll ako, kag nakasulod ako sa grade 1. Inhulat ako katiya ko, hasta sa hapon. Ang buhi namon, alas 2:30 sa kay malayo man ang ginapulian. Akon maestra, si Mrs. Panagita. Dagang eskwelahan, Makarandan Primary School. Nagpauli kami. Ginantos ko lang kalakat, bisan malayo ang dalan, kag masipot. Ginlapyo ako katama, tama kalayo. Pagkaaga, si tatay ang nagdulong sa ako. Nagadayaw si tatay kadalan, ang puwerte kasi kag malayo. Ginatibong na ako, kag basa si tatay kag kakugon. Wala ako nagailig sa balay, kag dito lang lapit sa eskwela. Idulong ako kun aga, kag sugaton sa adlaw-adlaw, amuina ang obra ni tatay. Mga 1 ka bulan ang eskwela ko. Sang ulihi. Nagsiling si tatay nga mauntat ako kay nabulayan si tatay kay nagaobra pa siya. Kag sa Iloilo na lang magpadayon kay eskwela. Wala alam si tatay kag na. Kay nagpalagyo sila sa mapintas nga. Ang tatay ni nanay indakop kahapon kag ginpatay sa lugar nga Buntal Ahoy. Tatay ginlagas man kahapon sa Kalinog. Wala alam ang akong ginik. Bulan sang Enero, tuig 1963, nagumpisa si tatay ka obra, nagkumboya sila kabayaw na kakaingin, nagsugot man siya. Dalag ko nga mga kahoy, naging tapat. Sa tunga sang ila kaingin, pidako nga kahoy, do balay ka. 5 katawo ang nagatapas, wasay ang lugar din, wala sang tag-iya. Gani, pag gusto lang ang tawo, kakaingin. Kag wala man ang banwa, nagadumili isang talon, kay malayo sa banwa. Sang tapos na limpyo ang uma, nagpanggas sila kahumay kag mai. Tapos panggas ng siling ang magdang ni tatay. Nang maobra sila kapayag sa ibabaw sang kahoy, inutod nila. Mataas mga napulo kadupa. Siling ni tatay, di ako manong kabalo mag-obra kapayag sa ibabaw sang kahoy. Sabat ka magulang. Ako lang. Si tatay ay nagapanguha kapanit sang kahoy. Ang atop, panit kakahoy. Ang dingding, panit man. 2 ang bintana, 1 ang puwertahan. Mapag-un ang hagdan. Bilog nga kahoy, papahan, parehas kalubi. Matahom iningalan tawon, tita. Mataas, sarado palibot. Pagkatapos sini, nagsiling ang magulang ni tatay na maobra sila sang pulyugan, kawayan, or kawayan ina nga tunga sa layon, pamihakon hasta sa tunga. 4 kapihak, kagin patindog ini sa kilid kakaingi. 4 man kapuno, tapos higtan sa tunga sang uway, kag ihigot sa haligi kapayag. Ngakon butungon ang uway, ang uway nga higot, nagapalakpak. Okay. Tumatunog ang pamalakpak sang kawayan. Balantayan sa mga amo
para hindi pagkaunon ang tanom. So nahumana ang tanan. Siling ni tatay, sinong mabantay ka amo? Sabat ka magulang na. Mga bata, si Inday kag si Nini. Sang mabalaan ni nanay, nga ako kag si Nini, mabantay ka amo, garalain. Daw hindi magpasugot, kay basi isa kaon kami ka amo. Sa payag, siling ni tatay, hindi ka mahadlok, mapag-on ang payag. Balan mo tita, kung may panggas sa mga tao, dito, kinahanglan bantayan gid, ay ubuson ka mga amo gabot sang humay kag mais. Tapos panggas, nagsugod na kami ni Neni, bantay sa amo. Magpakaisa kami ni 8 siya katuig, kag ako 7. Duha ka grupo ang amon pangayaw, kag tumandok, aga pa kami nagakadto sa payag namon. Mga 1 kilometro ang kalayoon sa balay. Pagabot namon, ara na ang amo, nagapangutkot sang kamote. Ang kilid sang umanga ini, may tanom nga kamote, para hindi lagi kasulod ang amo sa mais kag humay. Tama katunto ang mga amo. Bisan bag-o nga panggas, kinakutkot nila kag kaunon. Nagsaka kami sa payag, kaginbutong ang ulyog. Nagpalakpak ang kawayan, nagpalagyo ang mga amo. May ido kami nga upod. Wala ina nagapanaog, kay basi patyon ka amo. Ara lang sa ibabaw nagataghol. Sa sulod kapayag namon, may pugon nga lata para may lutuan kami sang pagkaon. Sa sulod lang kami, nagapanilag. Kung may amo, ginabutong namon ang ulyugan, kag nagapalayo sila. Ina ang obra namon kada adlaw. Ang humay kag mais, tagatuhod na, kag nagustuhan ina pang amo. Kay ginaubod nila ang mais. Kung hapon, nagapauli kami. Nagapamangkot si nanay, kung nabudlayan ako. Siling ko, di nay, nanamian gani ako. Kay doon nagasakay lang ako sa eroplano. Kay mataas ang payag. Halos adlaw-adlaw, nagabantay kami. Sa masunod nga adlaw, mga 10:00 sa aga, nagaluto si Neni sa panyagan. Siling na, nabatian mo da. Sabat ko, oo. Siling na, manara nga amo na. Mga tunga sa kilometro ang antad sa uma. Abahaw, tita. Perti sila kagahod. Nagasinggit, kag nagaikro. Siling ko ni, hindi taanay pag-ulyugon. Gusto ko makita sila kung daw ano ang ilang hitsura kag kadamuon. Sabat ni Neni, oo, malantaw kagid. Sang pagkakita ko dito, perti gali kalait. Makahaladlok ang ilang hitsura. Gangiris, kagdalag ko ang ipon. Hinadlokan ako, siling ko kay Neni. Sabat na, hinalantaw namon. Pag-abot nila sa kilid kakaingin, wala naog sila. Pag magtilindo, makahaladlok sila tulog. Wala sila nagalakat sa duta. Sa ibabaw kakahoy sila kaagi. Walang tita, kahoy, nagadikitay lang ang sa. Ang balagon kag uway, nagakabod sa kahoy. Tira sila, nagalukso, pag magkabit. Damo. Mga 200 kabilog sila. Oh, grabe. So may leader sila, perti kadako, kag malaway. So daw manaog na sila sa humay. Gingol pinamon butong ang ulyugan. Nagdaralagan sila, kag magsaka sa kahoy. Sinini, samtang nagaulyog, todo-todo ang kadlaw. Kay nakita na ang amo nga nagbalintong, kag nagsaka man sa kahoy. Sa malayo ang ginhalinan ka mga amo. Sa iban nga banwa, kag sa kanlaon sila nagpauli. Isa nagalagaw sila, pero nagapauli sa ila lugar na kanlaon Virgin Forest, ang ginaistaran ka mga amo. Malaka man lang nagkakadto ang pangayaw nga amo, delikado. Kagdamo sila, magpamyerdi katanom. Nagabato sila sa tawo, ginapulihan nila, hasta mapatay. Siyempre, kung damo bala sila, nagidang ibato sa tawo, no? Ang humay nagaulubaso na,
Wala untat ang bantay namon ni Neni. Ang aga pa, naligo kami ni Neni sa tuburan. Upod kami ni Lola nga tiya ni tatay naligo. Naguna kami pauli, kay makadto pa kami sa bantayan. Nagpauli man si Lola. Pagka alas 9 sa aga, napatay siya. Nagsakit ang buso. Hintabangan nila, pagsinda kuno, kay mariit ang paliguan namon. Napatay si Lola. Pagkaaga, ilubong kuno. Nag-obra pa sila kalungon. Pag alauna sa hapon, ilubong na. Siling ninin. Makaduk. Makaon kita sa baboy dito. Sabat ko, oo, maupod ako. Dito na kami sa balay ni Lola pagkatapos pa niya. Hinhimos na ang patay kay malakas. Siling ninin. Samtang nga nagalakat, siling ko kay An inidalan, pakadto sa banwa. Sabat na. Tigan. Sige, lakat-lakat kay makit na lang. Nagalakat kami sa Bacolod, masiot ang kugon. Nakaabot kami sa kilid sa uma nila. Pag dito, may buho na ganyan. Siling ko kay ni. Adiri ilubong si Lola sa uman. Sabat ni. Amuin kinahimo ka mga tawo kay malayo ang banwa. Siling na. O inang tanom, mga tubo. Lubong ina. Kung tanom nga tubo o kung kawayan, tawo ina. Lubong sa mga wala ginobra. Kinatamna nila katubo ang lubong para matandaan. Pagkatapos, nagpauli. Nagsugid ako kay nanay. Nagsagad hibi si nanay. Kasi magkalamatay kuno kami, ipanglubong lang kuno sa late. Nagasako si nanay na makapauli. Kaaga, balik kami sa amon balantay. Kung wala amo, nagapangali si Neni kakamote para tangkon kagaunon, samtang ang humay, nagaputi-puti. Ang masabad naman, ang maya, pikoy kag pispis kag kusi. Ginapong utod sang pikoy kag kusi, sang pikoy ang uhoy kay kahumay, kag dalon sa ibabaw kakahoy. Tama kasabad ng mga permi lang kami nagaulyog, kag nagalupad sila. Sa masunod naman nga bulan, may napatay na mga dalagi. Ang sakit, iltor cholera. Wala asang may nagapadoktor dito, kay malayo ang banda. Kasi mapatay gid lang ang nagasakit. Sang inuglubong na, ginahagad naman ako ni Nene. Makadto kami, kag magkaon ka baboy. O gid na tita, no? Bata pa, kay pag lang sa isip. Edad ni Nene, 8, ang akon, 7 katuig. Wala pa sang huya. Bata pa. Nang tapos kami panyaga, naghimo sila nga manaog. Manaog na ang patay kay ilubong na. Ara na sila sa ugsaran, tingala. Sila maglaka. Kundi, hinhakwat nila ang lungon, kagdalon sa kamalig kam. Didto may buho. Pag didto nila ginlubong. Namangkot ako kay adira lang nila ginlubong. Ba't nini? Malayo. Banwa. Siling na. Mo, inang isa kakamali. Lolo kag lola nila ina. Lubong. Malapit sa ila ugsaran. Kagamo ina ang tao did. Ang ila teritoryo, amo lang ang ila lubungan kung may patay sa ila pamilya. Nagpauli kami, kaginsugid ko naman kay kahibi si nanay, kag hindi katulog kung gabi kapalibog. Ang humay namon, medyo luto na. Kagsigi pa bantay namon. Nagakaon kami ni Nene, wala sudan. Hindi kami kaagwanta kautan. Siling ni Nene, was madalag kita dahi ka manok? Ihaw kita diri. Sabat ko, hindi man kita makabalo mag-ihaw. Siling na, ako lang. Balaan ko mag-ihaw, kag magluto ka manok, kag gintudluan ako ni Nan. Pagkaaga, nagdala ka ni ka manok, kita Reg, kadamo sang ilang manok, ginakonsumo lang. Hinihaw ni Nene ang manok, ako ang nagakapot katiil, kag pakpak,
Si Neni ang naggulot kaliok hasta mapatay. Hintinluan niya sa maayo ang manok, kay damo ang tubig. Wala ginubos luto. Ang pitso kag paa ginasal, dako nga manok. Duha lang kami nga kagdugay man maubos. Nanamian gid ako sang amon kahimtangan. Sang talang ko na ang mai, nagakuha si Neni kag tangkon dalag ko. Pero ang amo nagapangawat man hindi namon makita. Ang kamote mas dalag ko pagid. Daw galon o kon kaltex, ako nagaguluwa ang unod. Hindi ka na magkali, ibutungon mo lang ang pungango. Dito lang ako nakakita, sang bugan. Mahumok ang duta, wala sang tag-iling. Mabugnaw ang klima sa ila lugar. Pero ang amo, sige ang ila atake sa mga tag. Puwerte kasabad nga mga sapat. Puwerteng mga amo, no? Ang ending sini, may makuhayan sila ng ilang harvest o ginunahan sila sa mga amo. Kaluon naton, ha? Way pa natapos diri ang istorya ni Lola Tiray. Panumbalikan natin. Mabombo ang ating oras, 47. Makaligad ng alas 2. Magabalik kita pagkatapos ng pinaka-ma-important. Tanan kita mayara sang mabuli agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi Sa kahapon lamang program with Tita Regine, update lang no regarding sa atong panawagan kay lagi chay. So that means meaning for feet gid. Anyway, padayon na nato diri ang salat ni Lola Tiray. Sang luto na ang humay, ginbuligan ka ani hasta maubos. Ginlinas ka ginbulag, gintunga nila ka magulang na. Ang kay tatay parte, ginubos na kapadalawat para gastuhon kag plet. Ang mangod ni tatay nga upod namon, naguna sila pauli, ginsugat sila ni ugangan. Ginpahakot ni tatay ang humay sa kanduni, kag ginpadalawat. Bulan sang Marso, nagpauli kami. So, hindi tani ako magpauli. Kaya naluoy ako kay Neng. Nagahibi kami nga doon. Nanugon ako mo panungdong. Nabayaan ko ang amon payag. Manami ang payag nga lantawon. Si Neni nagasagad hibi. Subuan siya. Wala na siya upod sa payag. Kaya, dito pala ako nakakita sang balay sa ibabaw sang kaho. Alauna sa hapon kami naghalin. Hindulong kami kaparyente ni tatay sa kanduni, kag dito kami nagtulog sa paryente ni tatay. Pagka alas 5 sa aga, nagsakay na kami sa bus hasta makaabot sa Pantalan. Nanaog kami, kag magsaka sa barko. Sa Iloilo kami Kapag abot naman sa Pantalan kay Iloilo, nagpanaog kami kag nagsakay sa Kalesa. Nagpadulong kami sa terminal ka bus, nagsakay kami sa bus pakadto sa Barotac Viejo. Pag-abot namon, hapon na. Pag wala na kami sakyan. Ginlakat namon. Hasta sa amon. Ando ako kamanghod nagalakat man, pero mahina. Gabi na, makaabot kami sa balay kamanghod ni tatay. Dito kami nagdayon. Hasta nagpatindog si tatay ka. Kaya, diri nagsugod ang kalbaryo kapangabuhi. Higado. Wala pa sang tanom nga mga ulutanon. Si tatay nagapamugon para may kaunon. Ang ginautan ni nanay, permi lang tangko. Mayo lang, damo sa talamnan. Ang ginadalawat, bugas nga mais. Tita, amo ina, kaon sa mga tao sang bugas ka mais. Kung gamay na lang ang amon bugas, nagalugaw si nanay, hasta lang makakaon kami. Kinantos namon ang sobrang kapigado. Sa tuwing 1964, nag-eskwela na ako sa grade 1 hasta sa grade 2. 4 na kami nag-eskwela. Tatay, hindi kapag gusto ka obra sa uma, kay may tag-iya ang dulo. Nagbalik si tatay sa lugar nga ginhalinan para makapaggusto siya ka obra. Ginbilin kami nila sa balay. 4 lang kami kapangabuhi. Nabudlayan kami nga wala sang upod nga ginikanan. Tama kasubo ang kahimtangan na. Kung Biyernes sa hapon, nagataklad kami kanday tatay. Kung Domingo, nagadulhog naman. Mansig kami may dala nga mga manghod ko. Ang akon humay, na isa ka tresyo para sa pagkaunam. Ang kay Diding, kahoy para igatong. Ang sunod si Nening, mga ulutanon kag saging. Pagabot namon sa balay, ako kag si Diding nagabayo ka humay para may bugas ka. Ang duha ka manghod ko nagasag-og ka tubig.
Tapos namon ba yun? Ako ang nagalimpi. Makahibalo ako magtahop, kag dasig, lain na pasi, kag upa. Si Dedeng nagapangutod ka kahoy para igatong. Sa wala, ginagamo ang mga manghud ko, konsugo. Nagabuligay kami mag-obra. Tapos kami obra, gabi na. Makaon kami, kag magtuo. Kinatudloan ko ang mga manghud ko magbasa kag sulat. Palinanay ako. Tatapon ko ang mga utod ko kag tudloan. Ako ang panganay, nagpalangga ako sila. Ako ang ginasaligan ni nanay. Gabi, di ako katulog. Nagapalibog ako sang amon kahimtang. Wala sang upod nga gina. Dason ginakulbaan ako. Pasi sa kaon kami kaaso. Kung malain tao. Sa masunod nga gabi, natulugan na ang upod ko. Pero ako, wala pa. Nakibot ako sa may nakita ako. Nabatian ko, may nagalibot sa balay. Ginaiwagan. Pwerte ang kahadlo ko. Sa ako ginpukaw ang mga manghod ko tita kay basi maggahod. Nagpanimulon ako kahabol. Siling ko bala na. Ang Ginoo na lang ang magbantay sa amon. Sa ulihi, nadula na ang nagalibot sa balay. Wala ako katulog hasta sa aga. Gabi pa ako nagabugtaw kag magtigang. Naligo kami, maglakat sa eskwela. Sang hapon, pag-abot namon sa balay, para si tatay, nagbisita. Siling ni tatay, Inday, nga wala na diri mga manok nga nagalumlom. 3 kapugaran, ubos, hasta itlog. Sabat ko, ambot tatay. Nagsugid ako kay tatay sa nakita ko sa gabi. Nangakig. Hasta ang tanom ni nanay nga kapayat, ubos nila kuha ang bunga. Damo ang tanom ni nanay nga kapayat. Damo man bunga. Hindi kami kaagwanta kakaon. Nagakaladuno. Siling ni tatay, antosalang ninyo. Mahalin kita. Sa mga tao dito, mga kawatan, galing. Siling ni tatay, hindi pag-abrihan ang kung may manawag, maghip. Kung may magsaka, singgit kamo katabang. Nagpauli si tatay sa bukid. Nagsugid siya kay nanay. Nagproblema sila sa amo. Bulan sang Abril, sira klase na. Nagpauli kami sa bukid. Dito naman kami nagsugod tipon sang galamito para ipatindog sang balay sa baryo. Nagabulig ako kay nanay, garab kakugon para atop. Si tatay nagatipon kahalig, kahoy kagawayan. Nagabulig kami ni Diding kahakot basta masarangan. Kami lang abi. Wala kami utod nga lalaki. Sa natipon na ang galamiton, nagpabulig si tatay paobra sa mga utod hasta mahuma. Nagapasalamat ako kay tatay. May balay na kanya sa baryo. Wala na ako ginahadlukan kung gabi, kay upod na namon si tatay kag. Ginbayaan namon ang balay sa pihak nga barangay. Ginguba ni tatay. Kada hapon, nagapauli sila tatay. Tuig 1960, grade 6 na ako, siling nina. Pagkatapos ko sa elementary, mauntat na ako. Kay damo pa ang manghud manugis. Nagpasugot. Kay naintindihan ko, amon pangabot. Pag naluoy ako kay tatay, bigado nga pangabot. Ang edad ko sa 14 to 15, naga-blooming na ako, nahiposon, kag mahuluyaon ako. Kagdamo na ang nakasiplat sa ako. Diri ko lang anay doon, ang malawid ko nga. Sa sunod, ipadayon ko ang kasaysayan, parte sa akon nga love. 69 years old na ako. Kita rin, pasensya sa malawid ko nga. Nakapuyan kagid siguro basa. Masala po nira kay. Sabay pa nga nalingaw man ka mo sa istorya ko. Pero mi ako nagpamati. Ako nga programa kay. Dami nga pamati kay makahatag kag makalingaw. Madami nga salamat. Tawag lang ako sa kay Lola Terra. Wait lang, may ari pa siya. Ari ang matuod nga address. Ang balay ni tatay sang una sa barangay Nagpana, Barotac Viejo, Iloilo. Miyembro siya sang Cultural Minority. Ukon JP.
duha ka tribo ang nagpana sa tribe kag Bukidnon tribe. Kag kami na belong sa Bukidnon tribe. Sa tita ang mga outsiders, tao sa nagpana. Ay iya ina paita lugar na kinahatag ka gobyerno. Pwede man kami ka-estar, basta magtukod isa ka tribo, Bukidnon tribe. Di man pwede nga tawgon kami nga isa kay maputi. In seminar kami ka-abogado sang NCIP, magtukod sa isa ka tribo para mahatagan igkalupangod sang gobyerno ang nagpana. Subong, matahom na ang nagpana. Sa subong, mga utod ko lang ang nag-estar sa nagpana. Kita nagdamo na ang kaliwat ni tatay. Pero ako nakapaman sa barangay. Wala ako balay sa nagpana ng address. Sa mga ngalan, patay na sila. Ariya ang ako. Single parent, may 8 ka mga bata. Aki, maraming salamat. Kabay, Patita Reg, ang mahal nga Diyos. Bantay sa imo sa oras na tayo. Damo pa imo. Ang bata ni tatay kag nanay, 12 kami. Ang apo, 59. Kadlas ang lola tira. So which means, no, sa itong dito ka mo to sa Mayuni, probably ikaw pa lang to ang anak. Sugdamo ka mo sa balik ng and then, sa tunga time, puros pa lang ka mo mga babae. No, grabe man, kaisog man kay tatay mo. Hinbilin ka mo sa isa ka balay. What? Mga puros pa ka mo babae. Kalingit siguro ginalantaw nila. O nga, kung dito lang ka mo, hindi ka mo makapadayon. But, mayuman kay gintinguhaan gid sang inyong nga father na kapatindog sang balay sa Banwa so that magtililingob na kamo eh. So akong ginakulbaan, no? Puros pa kamo mga babae kag mga minors pa, no? Anyway, isa to nga mga tiyempo ang mga bad people pa lang to mga nagapanaka-saka, no? Ang mga panguha, hindi ilat, panggini payas ni nanay ni Obaw siguro. Gutom gid. Anyway, your story is so interesting. Binigay dong istorya parte sa mga amo. Imagine, 8 years old, 7 years old kamo ang gin-assign para nga bantay sa mga amo. Nga nagapanguha, nagapangali sa inyong mga tanom. Hindi mo na mga ano, no? Namin mo nga sa sila ka mana. Damo sila katama. Imagine mo lang, no? 200 ka bilog. Ano na lang to yabi ko yung saka ka mo sa kahoy. Isip ko lang, no? Di bala, they can kill people. Lambal mo. Isog sa inyong mga ginikanan. Ang inyong nga tiyo, nga kamo ang gin-assign. But anyway, siguro because confident sila. Hindi man kamo pag-anuhon dito, hindi kamo masaka dito. Amo. But, the other hand, di ba mga amo sa God ginaya sa sakaay sa mga kahoy? Ano na lang to yabi kung ginsaka ka mo? But anyway, siguro amo na sila, no? Kaisog confident nga hindi ka mo tumaano dito sa payag nga ilang ginhimo. And so that's why ka mo ang ginhimo nga mga tagbantay against sa mga amo. Ay, grabe nga inyong nagyan sa mga pakaisa nga si Nene. I am sure, no? Nga sa inyo nga pagdako na ginahanduraw nyo gid ang mga memories ninyo together dito sa tree house, no? Kung kita ang magtawag. Balay sa ibabaw ng puno, di ba? So, grabe nga mga experiences. Imagine mo, pulo ka oras, lakto ninyo, siling lapit lang. Dayo. Anyway, sige salamat kid ha, Lola Tiray, ka very colorful, sang istorya nga i-share sa amon. Oras naton, 5 minutes after 3 o'clock, and this is it. Formally lang, no, officially lang, i-announce ko lang at so 18 because wala one. And now, we are about to announce ang ato nga winners sa ato nga
Salamat gid sa tanan-tanan nga managpaladala sang ilang mga istorya diri kag nakasulod sa ini nga kag nadala sa aton nga pagapilian bilang aton grand prize winner sa aton nga pagdulong sa aton nga special as we commemorate ang adlaw sa mga dungganon na mga dungganon mga pinalangga naton nga Father's Day is tomorrow. So again, happy Father's Day sa tanan. To win various surprise prize, exciting prize. Dari sa kahapon lamang program, ang aton nga winner, mga kabombo, would be interviewed buwas sa Good Morning Philippines. Sa kabay, no? Kung sino man ini siya, nag-monitor gid siya sa on so that instruction ako, makuha igid ang aton nga. Anyway, again, congratulations sa aton nga winner, sa aton nga Father's Day special. Wala ina sang liwan, kundi ikaw siguraduhon ta anay. Siguraduhon ta gid anay. Alright. Congratulations sa imo. Ikaw ang aton nga winner and exciting prizes na nagahulat sa imo plus ang interview sa gahiwaton buwas na. So good morning. Why isang liwan kundi ikaw? Bing sang Antique. Congratulations sa imo, Bing sang Antique. Ikaw ang aton nga winner sa aton nga Father's Day. And sa liwat, nagpasalamat gid ako sa tanan-tanan naton nga mga letters and to those nga wala nakasulod for this week, nasiling ko na, hindi ka mo magkasubo dira because tagaan gid naton ligwa. Basa ang inyong mga istorya bisan pang Father's Day pa ina puson tabasa. Sa masunod nga mga sinemana, sa masunod nga mga inataw. Kag may chance sa sigipon na mapilian bilang aton nga lucky winner, lucky weekly winner kung sa diin nagahulat naman ang 1,000 ka pesos nga premyo para sa inyo pag ang interview diri sa kahapon lamang. Was ang iniya special ini para sa aton pag-celebrate sa Father's Day. So ang interview would be done sa means kag special month ang prizes at sa aton nga winner. So ikaw na Bing sang Antique, ikaw ang aton nga winner. Kag sa nakita ko diri Bing, wala ikaw nakabilin sang imo nga cellphone number. We would wanna know kung diin ikaw aragid man ikaw bala subong sa Antique kung ari ka lang diri sa syudad. So malawag ako Bing sang cellphone number diri sang Bombo kag kun pwede ihatag mo ang imo nga real name pag magsabat ikaw no sang pagpanawagan sa imo para nga ma-prepare naton interview. So Bing adi ang aton nga cellphone number diri sa Bombo, pakikuha dira sa imo ballpen or nagauyat ka na phone, sige. Kaya butang na ang ini nga numero 0917 306 6535. Sa liwat para ini sa kay Bing sang Antique ang aton nga grand prize winner sa aton nga 0917 306 6535. Bing palihog lang ibutang mo da ang imo nga real name so that we would know nga ikaw gid man ini ang legit naton nga word. Bing, is that clear? Palihog na lang, text ikaw subong, and then butang mo ang imo nga real name para nga makatawag kami sa imo, ma-arrange na interview sa Good Morning. Sa liwat, ang numbers ng Bombo 0917 306 65. And so that's it. Para sa ating pagdulong sa inyo sa ating Father's Day special. Salamat gid sa inyo tanan sa mga nagsabat sa aton nga pagpangagda kag sa mga magasabat pa lang sa aton nga pagpangagda.
Wala sang problema, padala lang ang inyong istorya, paki-email sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or pwede ninyo nga masulat ang client at ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations sa liwat sa atong winner ding sang mga kabombo, balikay kita on Monday sa liwat ang ako niya pagbilin. Mainit ka pagpanamyaw sang Happy Father's Day in advance sa tanan nga mga pinalangga nato nga mga ama. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang Iwaganon Monday. Maraming salamat